issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Anay ka. Nga nagakiang-kiang ka kung maglakat, haw. May masakit bala sa imo? Kag nga ang kadamo sang lagob mo sa lawas. Ay, hala. Naglungo lang siya, oh. Dali ka, mapadayon kita. Abi mo, ako man. Madamo man ako sang lagob. Halin gid sa akon nga batiis pagkadto sa likod. Pero, sige lang lagob lang ina. Ay, mapungko kita dira ho. Para nga makasugilanon kita antes magsugod sang aton hampang. Miko, gingkapoy na ako sang wakal, pero wala ka man nagasabat. Kung hindi tango ang buhaton mo, lungo. Nga bala nga hindi ka maghambal. Kay ara pa man ang dila mo. Oh, nga nagtindog ka na. Hindi na bala kita maghampang? Mapauli ka na? Ay, ati sige kay mapauli naman ko. Basi kung naayawa na sang hulat si nanay sa akon. Ta sige na, tabok na sa suba, kay bantayan ko ikaw. Karon lang ko mapauli kung makatabo ka na. Makita ay naman kita liwat buwas ha? Nagaibi ka? Kag nga may lagob ka sa nabong? May nagsakit pala sa imo? Sino ba lang may kahimuan sina? Si nanay mo? Si tatay mo? O kon may ikaduha ka nga tatay? Siling ko na gid eh. Siguro,
Ang tanan nga mga tatay-tatayan, salbahe, gid no? Kalapsi sa imo, haw. Nahadlo ka ba lang nga sakiton kaniya liwat? Hala, nagtango siya, oh. Kari ka. Magupod ka sa akon. Didto kita sa dako nga puno sang paho. Sigurado nga hindi kanila makita didto. Uyatan kong kamot mo, ha? Dali ka. Nasiga, ah. Ay. Oh! Nga nga nangin padlos ka sa akon, haw. Iboy! Hala, Iboy! may nagapanawag ng lalaki. Ikaw ba lang ginatawag niya? Hindi ka lang magsabat, ha? Hindi ka magpalapit sa iya. Kay pasi kung sakiton ka niya liwat. Pag-upod ka na lang sa akon. Iboy! Pipoy! Pipoy! Diin ka? Hala, may babae naman nga nagkapanawag. Pipoy, gali ang ngalan mo? Kag sino'y ng babae nga nagapanawag sa imo? Nanay mo bala? Uti, mapauli ka na lang. Kay ara man gali si nanay mo. Nagtango siya. Ati sige ah, magpauli ka na lang. Buwas, makita ay kita liwat ha? Bye-bye, migo! Ato na siya. Nagtabok na siya sa suba. Kag ato ho? Nakita kong isa ka babae nga masugata sa iya. Ay, Pipoy, anak. Nga wala ka dahil nagpalapit sa gintawan ko ikaw. Hala? Ginako siya sang babae. Ay, mayo ka pa, Pipoy. Kay kabuot ya sang imo, Iloy. Kag nalipay ako para sa imo. Kay palangga ka sang imo, Iloy. Kag ginahakos ka pa niya. Ginapabatsyag niya sa imo ang iya pagpalangga. Ato na sila. Mapauli na ko ah. Bay, ano inaman? Nakabati ako sang tingog sang bata nga nagahibi. Anay ka? No ginapangilala ko ang tingog nga ina. Oh, Diyos ko, hinali lang nga nagpalanindog ang balahibo ko. Ay, si Mayla, siya ina. Nagpabatsyag naman ang iya kalag. Ay, sigurado nga may di kinaanda naman niya natabo. Uy, hinali ko naman na dumduman ang hitabo. Pila ka tuig na ang nakaligad. Inaway! Sino nag-isog? Wala! Bay, Bitoy, hubog naman si Masyong, oh. Nag-iskandalo naman siya. Pabayida, matulugan man lang na karon. Isturbo na inang ginabuhat niya, ya. Mapauli siya nga hubog, kag dason, may iskandalo. Kundiin pa nga nagapalahuway ng mga tao sa palibot. Gaga! Aragoy! Bay, Tama na, Masyong! Tama na! kita mo? Ginkastigo naman niyang asawa niya, ho? Pusapat gid batasan. Wala kasang pulos nga klase sa babae! Wala! He! Ay, Ay, tama na! Tama na!
iya! Pasyon! Masyon! Masyon, gusto na! Gusto na! Nay! May pinangon siya! Pasyon ko ikaw! Diyos ko! Ay! Magbalik ka dali! Maldita ka! Oh, nalong naibe mo? Mayuguro! Sa imo liog ko gamiton ng bilangon nga ini ay. Oh, hindi! Ay, ka ba na? Hindi! Yay mo ko'y paupok ang akon kaakig sa maldita mo nga iloy. Ba't yun ko ikaw? Ba't yun ko ikaw? Hindi! Natumba siya! Ara! Wala na siya nagahulag! May lang kayo natilugan siya sa kahulugbon ba? Ano na lang balang buhaton ko sini? Naadlok ako! Ay, si nanay! Sa diinayhan siya! Kung tani, balikan lang niya ako diri! Naadlok ka na ako kay Chay Masyong! Naadlokin ako sa iya! Uy, Bitoy, doon naglinong na. Natulugan na siguro ang tarantado nga masyong eh. Kag si Linda, sa diin ayan siya nagpadulong. Nabatian naton siya nga nagapalayo nga nagahibi. Mahibalaan tagid na buwas ah. Sige na, matulog na kita. Kaya itong ang gabi na ho. May delivery pa kuya buwas ang prutas. Ay, abaw, Diyos ko. Labuo niya si nanay mo? Oo, Chay. Amo to nga naadlok si nanay. Kag nagdalagan siya palayo. Kagasta subong. Wala na siya nagbalik. Base kung sa tuman niya kahadlok niya eh. Chay, mabalik pa ayahan si nanay ko. Sigurado eh. Kay ti, ari ka pa diri mo. Hindi ka man niya siguro pagpabayan. Kag Mayla, maghalong ka ha. Ilabi na kun hubog ang tiyo mo. Kay base kung anong mapinsaran niya nga buhaton sa imo. Chay, ano abi kung diri na lang ko alay maistar sa imo. Ha? Ay, Mayla, day. Maayo tani kung layo ay ang balay naton kay. Apang uho. Nagatamuanay lang bintana naton. Sige lang Kung ano gid man, magpanawag ka lang. Kay ari lang kami ni Choy mo Bitoy nga mabulig sa imo. Jutay, sinong nalingling mo da sa may bintana? Bitoy, Sinong nalingling mo? si Masyong Nakita ko siya nga nagsaka sa ila balay. Kag milagro nga daw tadlong ang lakat niya. Wala nagaisi-isi. Kag may dala pa siya nga pinutos. Daw pagkaon. Ati mayo eh. May kalanoon sila ni Mayla. Kag mayo kay temprano pa siya nga nagpauli.
ipagkulbaan ang bata nga isanon lang siya dira sa ila balay. Anong nakaon sa lalaki nga ina ha? Nga hinali lang siya nga nagbuot? Ikaw bala jutay mo. Natural, may pagbag-o man ang tao. Siguro na-realisar man niya nga may mga sala siya eh. Kaga naluoy siya sa bata kahit nadulaan na inis ang iloy mo. Tungod sa iyang nga kahimuan. Kabay lang tani, Bitoy. Be, anong bot mo silingon, jutay? Magabian sa dagarinyo sa pagkumati ang magabatarong sumukon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradio Bombo! Tip sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical Promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Mas Paradio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Mas Paradio Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay
love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Rodita, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Padayon, nga nagapakamahal. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on. Kinakos niya ako. Hindi ka talawan. Ginapaisog mong buot mo para makighambal ka sa akon subong kagabi. Kagiging buhat mo ngayon eh. Daga pa matuod lang. Nga isa ka matuod nga maisog ditas. Nario, buligi ako. Ipalayo ako sa utod ko. Ipagkatapos sini, hindi ko na ikaw pag-istorbuhon pa. Kagkabigon ko ina, ng isa kada ko nga kabalaslan sa imong pagbulig mo sa akon. Kagipangamuyo ko, nga mangin maayong inyo pag-upod ni Andrea sa tiyong na makasal na ka mo. Ditas. Di madula sa kaisipan kong ginsugid sa ako ni Titas. Sa ginagad ko si Andrea nga magpakasal. Nakahibalo ako nga mahal ko siya. Abang pag-abot ni Titas, kaginali mga nagbalik sa kaisipan ko ang amo na kaligad. Kag nga ang amo sining ginabatsyag ko. Do gusto kong maghinulsol sa ginbuhat ko. Do gusto ko nang mag-isol sa kasal namon nga duha ni Andrea. Nabatsyagan ko. Subong ko lang na sa lapuan ang babae nga gusto ko nga maging kaupod sa bugos ko nga kabuhi. Siya ang babae nga nakaupod ko sang tion sang dilubyo. Kag siyang una nga babae
nga nagpapitik sang kasing-kasing ko. Naryo, Ditas, do pareho ka mo nga wala sang tinulugan Nga Ditas, nagbatsyag ka man bala sang kahadlok sa malain nga panahon kagabi? Karon lang ako nakahibalo. Nga nahadlo kagali sa malain nga panahon, Ditas? Gusto ko lang nga ipahibalo sa inyo nga madamo sang ginakahadlo ka ng utod ko nga ini. Pero mahimo mo pa man nga idihon ang iya pagkatawo para nga mangin maisog siya. Kag makahibalo magbato, Don Enrico. Well, sigurado ako nga si Andrea ang rason kung nga wala ka makatulog dayon kagabi, Naryo. That's none of your business, Rosenda. Sorry. Karon lang siguro kita mapadayon sa pagsugilanon. Tapuson anay nato ng pagkaon. Si Ditas, nakita ko siya nagapungko ka isahan doon sa hardin. Ay, parapitan ko siya. Agud sugiran sa akong plano. Para lang mabuligan ko siya. Buwas sa gabi, may buhato nga sinarusado sa balay nila ni Andrea para nga i-anunsyo ang bahin sa ngabong kasal. Ako ang nagplano sa to. Sa padason pa kunta ni inagabulan, apang ginimo ko sang temprano para makahalin na dayon sa balay si Tito Enrico, kagamuman si Rosenda. Dalon nila ako sa among nga kasadyahan. Kag ikaw, kabahin ka man sa among nga kasadyahan. Kani, paano mo ako mabuligan na makapalagyo? Mapasilipot-put lang ako. Ano? Kag ikaw naman, ang buhaton mo, amo nga magpakuno-kuno nga manain ang ginapatyag mo. Sa sina, hindi ka nila mapilit ka magupod. Ihanda na lang ang imo mga gamit karon sa gabi. Ay, Naryo, madamo gid nga salamat ha. Ba, si Rosenda, nagatindog siya sa unahan. Nagatulog diri sa amo ni Naryo. Apang sigurado ako nga wala siya sa may nabatian. Kaya nakita ko ang pagduda sa iya mga mata. Oh, nga hinari ka lang naghipos. May nahambal bala ko nga malaing Ditas? Naryo, kinahanglan mo na nga maghalin. Nagatulog diri sa aton si Rosenda. Ako nang bahala. Wala kagihapon sa pagbago. Bugalon kagihapon. Kag wala ka sa respeto sa imo isig katawo. Oh, ato na si Naryo. Kag si Rosenda, nakita ko. Do hindi siya kumbinsido sa nabatian niya kay Naryo. Anong inyo ginhambalan nga duha? Ang bahin sa amon kahapon Kag tubtob subong, akigihapon siya sa akon. Tugod nagpensar siya, nga ako nagpahaboy sa iya sa gwa sang mansyon. Ginpatihan niya, nga gusto ko siyang ipahamak. Pareho man lang gali ka mo. Pareho ka mo nga may sala sa isa kag isa. Hindi ako nagpahaboy sa iya sa gwa sang mansyon. Kada kay balo ako, nga ikaw ang naghimo sadto. So, ano karon ang buhaton mo? Kung ako gid man matuod ang nagpahaboy sa iya sa gwa sang mansyon? Nagalaom ka pa bala nga kung makahibalo siya sang kamatuoran, mabalik ang pagtamod niya sa imo? Tama na ang kabuangan mo nga inaditas.
Kalaslo na siya sa isa ka matahom, manggaranon. Kag indi talawan nga klase sang babaye. Kung gusto mo nga ibalik ang inyo kahapon, magbalik ka na sa panahon sa mga Hapon. Kag siguruhon mo nga hindi ka magtulog samtang nagaupod ka mo ni Naryo para hindi siya madula sa panulok mo. Nagkadlaw naman siya. Kag daw panulay ang panulok ko sa iya. Oo, gali. Nakahibalo ako nga sa kahimtangan mo subong. Madali ka na lang nga mangin desperada. Kag posible nga mahimo ka sang paagi para nga makapalagyo. Gani antes mo mabuhat ina, gusto ko nga dasigon ang kasal ninyo ni Enrico. Ano? Oo! Kag wala ako sang labot kung maapektuhan man ang kasal nila ni Naryo kag Andrea. Do gusto ko na lang abutungon ng oras para mag-abot ng gabi. Ngay palagyo na ako diri ni Naryo. Gusto ko na nga makahalin sa balay nga ini. Kabangin hiluway sa landong ni Rosenda. Ano? Malain ang pamatyag ni Litas? Oo, Don Enrico. Gani, hindi siya makaupod sa aton sa kasadyahan sa ilan ni Andrea. Oy, kanugon. Amo na kung tani ini ang tion nga mapakilala ko siya sa mga kilala ko kag kabyanan. Kanugon gani. Bueno. Papahuwayo na lang naton siya. Kita na lang ang malakat sa ilan ni Andrea karon sa gabi. Hindi na ako mapahamtang. Ayan sa mga tiniun ngayon nagahulat na sa akong si Dita sa balay. Mahulat pa ako sa maayo nga kahigayunan para nga makahalin ako diri nga hindi matarupang dansang tanan. Amo na rin kahigayunan ko. Nakita ko nga masako ang tanan. Nagasugilano ng mga bisita. Ari sa puro side ang party. Kagula sang tao nga nagatubang sa balay. Wala sa may makatarupangod kung makalakat na ako. Ari ka, makadto ako dito sa bunggid. Ari na sa rakyan ko. Masakay na ako diri. Senyorito Naryo. Ba? May nagtawag sa ngalan ko? Balik doon ko. Oh. Ba? May isa ka lalaki nga may edad na? Kag nagasuksok sa uniforme sang driver? Senyorito. Uy, ikaw gito. Ba? Tutoring? Oo to. Ako ini. Oh, salamat to kay nadumduman mo pa ako. Sang ginpahalin kami ni Senyorita Rosinda sa ila, diri kami nakatupa. Sa kaluoy san Diyos, ginbaton ako bilang driver sang pamilya nga ini. Kag sang nahibalaan ko nga ikaw ang nobyo ni Senyorita Andrea, ginhandom ko nga masugilanon ka. Kay siling ko,
Basi ko may balita ka bahin sa mga Velasco? Apang daw wala man kamo sang komunikasyon. Ganigin pabayaan ko na lang ikaw. Apang sang makita ko si senyorita dita sa balay ninyo, naglibog naman sang hinali ang amon hunahuna ni Sinyang. Kag nasiguro ko nga hindi kami maglino nga mag-asawa, tub-tub may ginauyatan kami nga likom. Choy, nagadali ako. Apang ano ba nang ihambal mo? Gusto ko masugilanon si senyorita Ditas. Kinahanglan ipalagyo ko siya, Choy. Para nga hindi siya makapakasal sa tiyo ko. Amoy na ko nga nagadali ako, Choy. Kagkuntani, hindi wali pagsugid kay Andrea. Hindi matuod nga mag-utod si senyorita Rosinda kag si senyorita Ditas. Ba? Anong siling mo, Choy? Hindi tunay nga Velasco si senyorita Rosinda. Choy? Hatagi anay ako sang tionto nga masaysay sa imo ang tanan. O sige, Choy. Mamati ako. Amoy na ang bugos nga kamatuoran, senyorito. Kag wala kami sang ginsugiran sina ni Sinyang, kundi ikaw gid lang. Salamat sa pagsugid mo, Choy. Mas kinahanglan nga ipalayo ko si Dita sa bunggid. Sige, Choy. Malakat na ako subong. Kadtuan ko na si Ditas. Salamat. Ang laom ko kung hindi ka na mag-abot. Nagpangako ako. Hindi ba na? Apang wala man ako makahibalo kundi na ako makadto. Pero wala ko sang labot Ang importante nga makahalin ako sa landong sang utod ko. Hindi mo utod si Rosenda. Ha? Ano ba lang ginapanghambal mo? Magpamati ka, Ditas. May sugid ako sa imo. Kag sigurado, makibot ka sini. Ano bala ina? Mamati ako. My God! Malawig nga panahon ako nga nag-anto sa pagmaltrato sa ako ni Rosenda. Ginapinasan ako sang tao nga adoptibo man ang galis ang akon mga ginikanan. May baray ako sa syudad. Nga wala may hibal ni Tito Enrico. Pwede ko ikaw nga taguon dito, Ditas. Kag samta nga to ka dito. Buligan ko ikaw nga makuha ang manggad sa mga ginikanan mo na dapat sa imo lang. Karon nakaibalo na ako. Kung nga mo sina nga batasan ang napakita sa ako ni Rosenda. Wala kami sang relasyon. Hindi ko siya kadugo. Malain ka, Rosenda. Malain ka! Wala ginamon siya makita iya. Naglakat siya nga wala nagpaalam sa akon? Ginhimo lang niya ako nga tanga? Nga pala nga hinali lang ako nga kinkulpaan. Andrea, basi ko naglain ang pamatsyag niya? Kag nagpauli na lang? Dapat! Nagpahibalo man siya sa akon? Basi kung hindi siya gusto nga mabalaka ka. Gani naglakat siya nga wala magpahibalo sa imo. Don Enrico, ang maayo pa, mapauli na lang kita. Basi kung ato na senaryo sa balay, kag nagakinahanglan sang bulig. Gusto ka, Rosinda? Bueno, mapaalam lang kami sa mga ginikanan mo, Andrea. Iha.
Ano? Amo inang siling sang guard. Nagpauli ko no dire senaryo. Kag sang maglakat siya, kaupod na niya si Ditas. Oh, Don Enrico, kinahanglan niya sundo naton sila. Hindi pwede nga hindi madayon ang inyo kasal. apang sa di naton sila sundon. Sa syudad. Sigurado nga dito sila nagpadulong. Hindi kita makasiguro kung sa di naton sila kadtuan dito. Basta! Kinahanglan naton sila nga sundon dito. Kag sigurado nga wala pa sila makapalayo, gid. Ato na si Rosinda. Ay, sundon ko na lang siya. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundagin ninyo sa pagpamati, ang katapusan nga bahin sa kasaysay ni Rodita, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once there was a love. Sa kasaysayan. Padayon nga nagapakamahal. Direksyon, Marnie Mungka. Tips sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagod malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ginbilin, nga kasing-kasing. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Gimo, Oh nga? masunudan na ako sa CRI. Buy ako. Huksiyan na ako sang gapos. Hinto ako niyo. Buyan ta ka, kay malagyo ka. Oy, kinahanglan na gid ako nga magsulod sa CR. Do sa mangihi na gid ako gimo. Bueno, tugtan ko ikaw nga ubaran sang gapos mo, apang higtan ta ka. Higtan ta ka sa hawak sang pisi. Para nga hindi ka makabuhi. Dason, malaba nga pisi ang kinanglan ko. Munang gamiton ko. Para kung makatapos ka na, butongon ko lang ang puntas ang pisi. Kag makabalik ka na dre. Ati, huugi mo. Sugot ako. Ulat ka na, kay makuha ko sang pisi nga ginagamit sa paglawig sang karbaw.
Oh, ara na, nagtang ko ng imo hawak sa malaba nga PC, oh. Oh, sige na, lakat na. Pagkaligad sang 1 ka minuto, butungon ko ng punta sang PC para nga madala ka pabalik. Oo. Sige, Gimo. Masulod na ako sa CR. Oh, sige na, lakat na. Salamat. Salamat kinagpasugot siya. Na, ari na ako sa sulod sang CR. Mangita ako sang paagi. Agod nga makapalagyo ako diri. Apang, kagamay lang sang bintana nga inat. Pero kung piliton ko, pagkaigo ako dira. Nagbahala na kung mabali ako kung magtupa ako karon sa duta. Ang importante, nga makapalagyo ako. Kag makapangayo ako sang tabang. Ara, matungtong ako sa basin. Kag masaka sa bintana. Apang kinahanglan, nga mauba ko ining gapos sa akon hawak. Hubaron ko ini. Tapos na 1 minutos. Ano ka? Hoy! Ilen! Abi, pagwa na da. Butongon ko ng PC, madala kagit pagwa. Ilen! Do ay sa gana magwaaw. Anay pala kayo butongon kong PC. Hindi. Ano ni? Nadala ng punta sa PC, apang wala sang ilin nga nahigot. Animal, basi kung nagpalagyo siya? Ay, pero kagamay man sa bintana sa sulod. Anay kabla kay masulod ako sa CR. Ari na. Oh, hindi. Aberto ang bintana. Nakagwa siya. Lantawon ko bla sa bintana. Ari, patungto ako sa basin. Hindi, ato siya, oh. Nagdadalagan siya. Bang wala sang huyang babae, oh. Lagson ko siya. Hala, ginalagas na ako ni Gimo. Kag sa kahintangan ko nga ini. Kaluya na sa akon. Maabtan gid niya ako. Oh, Diyos ko. Maluoy ka man ay. Hindi man pasugti nga maabtan niya ako. Hindi man. Oh, hindi. Ara na siya. Dakot ka, dakot. Hindi. Argay. Nadakan gid niya ako. Hindi ka makadto, ha? Gimo, bayi ako. Bayi ako paliyag. Bayi ako. Papahin na lang ako nga baka palagyo. Maluoy ka. Kaya ipabatay mo ko kay Danny Boy. Ay, kung matabo na yaw, naon ta ka. Dali, palit sa balay. Guyurong ta ka. Ay, aragay. Dali. Oh, Diyos ko. Balik ka, balik. Diyos ko. Kinggapos naman niya ako diriliwat sa bangko. Nagkadamo sa nga akong labhag. Gingkastigo niya ako sa maayo. Daw sa mapatay na ako. Apag hindi ako mag-untat. Tubtub hindi ko makita si Michael. Hindi ako mag-untat. Tubtub nga hindi ako makakita sa paagi nga makaalin ako diri. Hindi. Ining akon kilid. Sa may kilid sang bangko. Matalom ini. Kag diri ko ibag-in ang akon gapos. Hasta nga maupod ini. Kag mabugto. Gusto. Amoy ng buhaton ko. Amo lang inang mahibo ko nga buhaton. Ulaton ko lang ang makatulog sigmo.
Kinahanglan nga makatulog siya. Natulog ka na sige mo. Suguron ko ng pagbag-id sang akon gapos sa matalong nga bahin sang bangko ngay ni. Ari na. Ara. Hindi ko pagkuhaon ang akon mga mata sa iya. Samtang ginabag-id ko ang akon gapos. Kinahanglan. Panilagan ko sang maayos, sige mo. Kung maghulag siya, untaton ko ang pagbag-id sang akon gapos. Oh, Diyos ko. Kung tani, mautod ko lang ang akon gapos. Amo lang ining paagi. Amo lang ini. Ano ka? Mabato ka? Ha? Hindi. Nagbugtaw siya. Oh, Diyos ko. Basi kung makita niya ang ginahimo ko. Uy, salamat. Ginadaman lang gali siya. Ginadaman lang galing gago yaw. Padayunon kong pagbagit sang akon kamot. Padayunon ko ini. Amo na lang gining paagi. Amo na lang ini. Mayo na. Mayo lang kay nagnipis na ang pisik nga nahigot sa akong kamot. Nagnipis na. Uy, pila pa kabagid. Kag mautod na ini. Uy, hindi na ako maghulat nga magbalik pa si Danny Boy. Agud nga buligan diri sige mo sa pagtorture sa akon. Amo na ining ginahulat ko. Karon, kuhaon ko na ang naghahawit-hawit nga pisik nga nahigot sa akon kamot. Ari na, hilway na ako. Mahimo na ako nga makahalin diri. Malagyo ako. Kag sige mo, mahamuok pa ang iya pagtulog. Ari na, mahinay-hinay lang ako. Oh, Diyos ko. Diyos ko. Hindi man pagitugod ka makabugtaw siya. Hindi man, Diyos ko. Ari na, malapit na ako sa pertahan. Ari na ako sa pertahan. Kuhaon ko ang nagapintal nga ini. Nakuha ako na. Karon, manaog na ako. Hoy! Hindi! Nagabugtaw si Gibo! Nakita niya ako! Manaog ako! Malagyo ako! Malumpat ako sa agdanan! Ari na ako sa duta! Karon, madalagan ako! Hoy! Amali ka! Matay ko ang ikaw! Utdan na kasin! Oh, Diyos ko! Ara na siya! Malambot ka niya ako! Kagun maabta niya ako! Patso na niya ako! Patso na niya ako! Dulog! Hindi! Madulog na lang ako! Ano ba yung babae ka? Maugin pa mo tayo pa ko! Pero Mayo ka natulog ka, Mayo! Kimo, maluhay ka! Hindi na ako magliwat! Pasayluha lang ko ay! Pasayluha lang ako! Kanugon matuod si Lupat yun. Wala ko yung pinsari dahil, man. Wala, lakat. Balik sa balay. Lakat. Oo, Gimo. O Diyos ko, patso na niya ako. Amo
na ini nga akong katapusan. Amo na ini. Siguro, amo na ining kabayaran ko sa pagtraidor ko kay Marta. Amo na ini. Sugod subong. Hindi mo na ako maisahan nga babae ka. Hindi mo na ako maisahan. Ha? Buhaton ko ikaw nga kalingawan. Oo, buhaton ta ka nga kalingawan. Para hindi ako pagtuyhon. Ha, dali. Bebe, bahong ko ni Bion. Bebe. Uy, hindi! Oh my! Uy! Kaputi, gali isang dugan mo. Grabe cleavage ay. Ay, straight. Hindi ka magpanugid kay Danny Boy, ha? Nga mo kayo ayaw ako sa imo sa gabing ini, ha? Ha? Kaya Rio. May plano bala si Danny Boy. Ibaligya kaniya sa mga palahubog. Oo. Mga palahubog bala nga dito sa sugalan nagatambay bala, ha? Ha? Ka mga sugarol pag hindi. Iti mapuslang ka pa man? Puti, ulo mo lang. Anay ka bala, dali labla kay mauba ako. Ang ispik? Ara sa ihawak? Kuhaon ko ina. Dumano na ako. Hindi. Ang ispik ko, ginagaw mo. Aring imo ay! Hindi. Na! Kinbuno ko ikaw sa dugon? Ari pagid? Ha? Hindi! Ay! Hindi! Aring bagay si mo! Hindi! Kinbuno mo ako sa nawo. Kasakit! Sakit? Nahigo ginang ako ni sa kamata. Gali? Ikaw, Di man. Hindi ang dughan ko. Naigo gid ako sa dughan. Basi ko nang kasing-kasing ko naigo man. Animal. Malaing ka nga babae ka, ha? Malaing ka. Kinanglan mabulong ako, kinanglan gid. Uy. Patay na ni siguro mo. Wala na sa mo. Patay na gid ni siya. Ano ka, manaog ko. Makadto ko sa ospital. Kinanglan makaimo ako sa paging nga makakadto sa ospital. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Oh yeah. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navat. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo!
sang pag-ambush sa sining patrol car sang Binalbagan Municipal Police Station. Kag sa aton na baga panguna nga mga balita nasyonal, IATF ginatalakay na karon ang angot sa Kunbala, ipapanaog na ang sa alert level 1 ang bilog nga Metro Manila. Madamang ang mga Filipino adults ginapili ang ikaayong lawas labaw sa paghigugma. Ini ang suno sa resulta sa survey nga ginpatigayon sang SWS Social Weather Station. Tuod na yan, bumbudyas, nga ang mga madamo nga mga Filipino adults ang ginapili kuno ang ikayong lawas labaw sa paghigugma. Okay, sige. Sige na daw, damo subong mga bingkong, guro bumblito ay. Nga, tungod nga bingkong, gina-justify na dyan. Ipasulabi ko ang ikayong lawas labaw sa paghigugma. Samtang sa balita international, Pope Francis, liwat nga ginapangamuyuan ang kinagamo dito sa Ukraine. Ang natin ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni kapangalagad karon sa pang-Lunes edisyon sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. February 14, Valentine's Day presentation. Karon lang ta dugay-dugay makuha naman sa pila ka mga situational report kay daw naubos na gidalin kagapon na sang ginasang aga ang situational report sa mga kabulakan, mga nagabakal sa mga bulak kay nagabligya sa mga bulak. May ato tiya bulak nga ginatag nga wala labot sang may mga flower arrangement na sa bouquet. May ara pag mga sinon nga ginbutang mo. No, mga sinon, do mo nang nami mga sinon. Siling sang akon kilala siya bumbudan. Siya sa Valentine's Day daw kwan naging permino do makaluluoy ang mga lalaki. Sigo paano mo nang makaluluoy ang mga lalaki mag Valentine's Day man? Siya kaya mga lalaki lang yang nagahatag daw wagid siya kagi baton. Siya masaylo ko sa South Korea kay dito ang mga babayi naman naghatag sa mga kung ano-ano lang pwede mahatag sa tion sang Valentine's Day. Ay siguro ay ahay. Ti sige lang nga pabayaan tala na yang mga kalalakinan kay ti amo na yang papilta sa kalibutan. Mas manamian kita maghatag kaysa magbaton. Sige, so tiyan mo na no ang aton nga ginasaulog karon ang Valentine's Day. Oy mga Valentino kag mga Valentina, no, kwan lang may medyo pugong-pugong lang ha. Basi matamaan. Sa pila ka mga issue kag topiko nga aton pagatalakayon karon, kung madumduman nyo banwa sa nagligad nga Friday. Friday may gin-interview kita pagi sa Zoom taga Banwa sang Valladolid, Negros Occidental. Nagareklamo may kantanan sa sining posting wala na nagadulot sa duta. Away na nagadulot, way man ni siya nagabot kay tungod nga nautod na gidya, no? Nautod ng iya nga koneksyon sa duta. So, kumbaga, hindi na siya grounded. Way na sa ground. Kaya way naman sa katungtong sa duta mo. Kung nuyupon sa akin, nagakwan siya, nagatayog-tayog, nga daw matumba. Nagligad pa rin nga tuwing ang giniklamo ni Mr. Manuel Sanico sa Banwa sang Valladolid. Ang ining nasabit ka post ni kung makita nyo Banwa sa atondra nga Facebook Live, no? Makita nyo posting nga may video pa na bumulito mo. Ang postiya nga way na yan ang rason lang kung nga ang nagapabilin ini siya nga nagatindog nga wala ni sa matumba bangod nga ginabuyutan siya sang mga wires, no? Mga wires nga nagabutong siya sa sa opposite side, ginabutong bali ang poste. That's why nga hindi siya matumba. Di madugay na ini Banwa nga concern sang puluyan sang isa ka pumuluyo dira kay ginakulbaan nga hinali matumba ini magkalautod abi ang mga wires nga nagaangot sa sini nga poste, maigo gid ang iyang balay. No, maigo iyang balay kag delikado ini. Nagligad pa nga tuig nga ginpadangat yan nga concern sa PLDT pero until now wala maislan sang poste.
Amo to kung nga nga nagatingwa siya nga magdangop diri sa Bombo Radio, kag gintingwa niya gid nga makakontak sa aton, kag ginattender man naton ini, no, nga concern. So pagkaligad nga ginapresentar naton ang ini nga issue, ang ini nga problema ni Mr. Sanico, pagkaligad ang isa ka adlaw na may nabato na sa nga communication gikan sa PLDT nga nagapangayo abisang dispensa, nagapangayo sang pasensya sa iya nga natrasar ang pag-ilis ang puste, kag nagapromisa nga within this week, no, sining nga mga inadlaw 14 to 19, basta sa sining nga semana ang promisa sang PLDT nga islan kuno ni sang puste nga konkreta, concrete nga puste, para nga hindi niya magagabok bisan ano pa yang bisan pila pa katuig magligad, padayon ini nga magatindog, no, padayon nga magatindog ang puste, kag wala sang delikado nga matumba. Kaya mo ni ang promisa sang PLDT. So hibalo naton karon pagi sa kay Mr. Manuel Sanico, sa banwa sang Valladolid, mga kabyanan kon ano gid ang tulid abi ang kaundan sa pag-istoryahanay nila sa PLDT kag sino ining nag-istorya sa kay Mr. Sanico. Sa piya ka linya, Mr. Manuel Sanico, sir, mayong aga. Hello, sir. Inyo tanan. Go ahead. Sir, anatabo, sir, pagkatapos ato sang interview mo sa akon, mga alas 3 o pang alas 4, nakabaton ako call. Galing kay Mr. Franz o Mr. Francisco G. Hobilag Jr. Wala ang ako ng permission to sa imo, sir. Team head lang sa gali sa mga engineers. Okay. So, hindi siya galing area manager. Ako na nga ginakuan, sir, no, nga parte sa to, daw lipay na ako nga nakabaton sa ang kwan. Pero, ang kwan ko lang, sir, subong, kay mabutang sila sang ilang kwan, poste, palayoon dira sa building, okay na, pero concrete ang kwan, ang simen, ang kwan, poste lang. So, ang kwan na da, sir, no, ang portion, kwaon na nilang ilang mga kwan linya sa fiber, sa telepono, isaylo nila. Ko may part gali dira nga iyaman sang nosiko. Amo na sir ang kadtuon ko pa sir subong kay once nga ara ng poste sa may posisyon na sa sagwa na sa akong nga kwan. Amo na sir ang timpo nga pagkuan ko to sa may kwan sa may sa nosiko ipasaylo ang ilang linya dira sa may barko. Hello, sir. Amo na sir. Hello, sir. Dali gid lang sir kay daw wala kuno nimo mao nang imo nga video. So daw hindi ta kadi makita subong. Okay, palihog ko danay sir sa imo nga video. Okay, kaya 30 o 28 minutos na kaligad sa tag ng alas 11. So mayo ni nga development, no? Kadasig laman sa ilang pag-responder. Bali interview naton sa kay Mr. Sanico before magda 12 tumo sa unto. Kag pagka alas 3 o alas 4 may tawag na. Okay na sa bumbulito. Sir, okay na, no? Naunang imong video. So bali, kadasig lamang gali sila mag-contact. Ano, nakibot ka lang may nag-contact nga taga PLDT dayon sa imo pagkahapon to? Hello, sir? Hello, sir. Oo. So, siling ko do kadasig malang nga nag-contact sila. Ano nakibot ka nga may nag-contact man to dayon pagkahapon gid? Ati natural gid sir. Daw amo gid to sir may naigo gid goro. Kaya mo nang tawag sila madayon sa akon. Amo ni si Francisco Hobilag Jr. Tama sir, amo na siya sir ang in charge bilang atong babae nga si May Yang na-assign to sa lain naman nga kuan nga ano ni nga group. Okay. Pero wala sila mag-explain kung ano ang natabo nga ang daw naatrasar nga daw last year mo pa ni nga concern nga subong lang sila iya nakahatag sa nga nagakaygong atensyon. Sir, ang ila rason medyo malabo man sa akon pero nakita ko sir nga
ang dahilan guro kay dito sa may Sipalay o kon sa Kabangkalan madamo to mo to ginuna nila sir. Oo. Okay, sige. So anyway, ang ina nga poste na nga sa diin nagatindog da sa tupad gid sa imo nga balay, do kadamo man na da sang wire nga nagaagi, no? O magluwas sa PLDT may iban pa gid nga nagagamit. Ay na sir ang nosiko sir amo na nagagamit man da kay siyempre do may relasyon sila na o kung may ano na da sila nga kwan nga nuni nga daw aton ko sa aton bala may kwan sila may sugtanan sila nga kung ano ang kwan sinada sang ilang poste. Okay. O amo na kanay sir nga tapos ni sa karon sa hapon siguro maditso ko to anay sa may nosiko ikuanon ko sila inform ko sila nga ang mga linya to kung masaylo na sang PLDT ang ilalinya isaylo man nila to para amo pagkuha sang kwan sang poste. Poste, oo. Kay hindi man na pwede nga basta-basta lang gabuto ng poste, hindi mo na ipag-ikwaon ang linya. Kay may linya na dira subot silingon ang hawanon gid anay ni siya. Pero hindi naman tayan mabudlayan sini sa nosiko basi ang nosiko naman makapatrasar sini. Sa akon siguro sir kay kun nosiko membro man ko sang nosiko mo ti dali malanan akon ikuanon sila digto kay ti ang PLDT lang na budlayan ko kay ti kun sa main lang ya sang kwan ya sang nosiko ang ilang linya way gagi daang mga linya na lang sa mga individuals to bula sir ginampal ko si imo mo na dang nagagi. Sige. So mga within this week makuanay na siya basi sa imo nga paglantaw abi tayo ginani subong isa ka semana kag després isla na daya sang poste. Pati may isla nila na sir ang poste kamalubong nila masaylo nila kwan ting sunod sina nosiko naman siguro ang masaylo. Daw ang pasalig to ni Mr. Francisco Hubilag daw ang pasalig dato nga within this week masaylo na kay daw ginahulat nila kuno tong boom. Okay sir, mo ginaman ang ginahulat ko kay mo na ginalakat ko permi man sa Valladolid kay gusto ko maislan gidlaw kay para at least makita kung sitwasyon kung paano. Ate, okay So hulat-hulaton ta lang Mr. Sanico kag at least daw mayo na ni siguro ang aton nga pamatyagan subong at least na sugura na nila kag naghatag na sila sang atensyon sa imo sini nga concern. Lastly sir, anong imo nga mapahayag bangod nga daw masulbar na ning imo nga problema? Nga akon lang nga mambal sir no. Kapasalamat ko sa kay Lord lalo na sa inyo mga programa subong kung buwanay sa ugto. Ako ginabulig man sa akon sir kag mismo naga-sentimental man ko kay ti siyempre do sa ano bala nga may tao na bulig sa akon. Di daw happy gid ang Valentine's Day subong kay daw may positibo gid nga balita. Kaya mo na sir mo na happy Valentine's uli sa imo kag sa pamilya mo lalo na sa kapamati ti ako man nga i-share man tani sa tanan man nga may mga problema nga magkuan man kamo magpagutwas man kamo sang inyo nga mga kuan sa radyo para at least mabalaan man ko ano mga problema nyo gaya sa akon pareho sa akon ti amo nang namigit. Sige Mr. Sanico no at least tapos na ini gin-attender naton gibuligan ko naton imo di nga problema kag mayuman nga nabatian sang PLDT ang aton diri nga pag-interview sa imo sang Friday amo to nga nagtawag mas dayon sa imo no. Pabalon mo lang ko sir kung nahumana kag natakod ng bag-o nga poste at least parang mapakita man nato sa tunumatag palamati nga natuman gid man sang PLDT ang ilang nga pangako, ilang nga promisa nga isla na dang poste sir. Sir, thank you gid sir no. Kay ako mismo ma-update gid sa imo sir. Kontakta ka permi kag pabalon tagid ka kung ano mga updates nga mahatag nila sa akon kag ako mismo magpaman sa imo pabalo. Okay, thank you, sige. sir. Mr. Manuel Sanico, sir, madamo kayong salamat sa imong oras kag mayong aga sa liwat. Sir, bye. Thank you.
35 minutos banwa ang nakaligad sa tag ng alas 11. Ano ba, imagine mo kung ano kalipay sa isa ka tawo nga nabuligan naton, no, sa isa ka tuig man nga ginakulbaan kag ginakibang ini si Mr. Sanico kag iya nga pamilya nga basi inali na lang matumbang poste kag kun ano pang magkalari malaso na sila yang panimalay. So natigayon nga ginatagan ni sa attention sa PLDT kanaya promisa banwa nga within this week, no, matakod na nila ang bago nga poste ahay. Daw nagsentimental man kay daw na nagalumaw-lumawan si Mr. Sanico, no, sa pag-interview naton banwa sa Kalipay, no, daw nagalumaw-lumaw man sa Kalipay nga sa sulod sa isa ka tuig natigayon gid man nga masulbar ang iyang problema. Way pa man gid 100% nga nasulbar pero ara nasa punto nga ara na gid ang solusyon, no, masolusyonan na. Kag happy man kita nga ang PLDT nag-attender man sa Gilayon, daway na nagulat ang PLDT nga manawag kita dito kag pasabton ini sila sa kun ano gid ang mga natabo, no. So sa PLDT, no, salamat sa paghatag nyo dayon sang nagakigong atensyon kag sa pagtawag dayon pagkatapos sa interview naton sa kay Mr. Sanico. Hindi na kinahanglan siguro or nga magtawag pa ko dira kay na-attender nyo naman ang iniiyang problema. 36 minutos banwa ang nakaligad sa tag ng alas 11. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Magabalik ang ini nga palatuntunan pagkaligad gilamang sang pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba, sino bala ang hindi maganahan magkaon sang
Talaba, magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron. Paradyo Bombo! Pabalik na mga kabayanan sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay sa Udto. 40 minutos sa nakaligad sa tagna nga alas 11. This time mga kabayanan, kuha na ito ng report ni Bumbo Liani Zil Minardo. Hindi may kangtanan sa gapon sa siling ambush, pagpang-ambush nga natabo kagapon sa kagahon dito sa may Binalbagan, sa banwasang Binalbagan, dito sa probinsya sa Negros Occidental. Ang pagpang-ambush nga nagresulta ini sa pagkasamad sang 3 ka mga persona, 3 ka mga tawo, 2 diri pulis kag 1 ka sibilyan. May ara karon ginatumod na karon sang Explosive Ordnance Division kung ano nga klase sang bomba ang ginatanom sang mga katapos sang ginaligar, mga katapos sa New People's Army sa ambush site, mga kabyanan, kag padayon ang investigasyon subong, no? Kag kung ano gibala ang rason nga ang gin-ambush ang ining patrol car sang Binalbagan Municipal Police Station. Sige. So, ara sa piyag linya, kuha na ito ng report. Bumbo Liani Zil Minardo, please come in. Yes, Bambodano. So, ari na ini sa Custodia, Bala Bambodano, sa Explosive Ordnance Division Unit 6. And K9 Unit 6, ini ang natumod nga improvised explosive devices sa Bambodano gingamit sini sa katapo no sa ginaaligar katapo sang NPA nga dito sa armed encounter incident sa may barangay Biao sa Banwa sa Binalbagan na Bambodan. Kung sa diin ni makita naton dira Bambodan nga ang unod sini sa mga explosive devices no nga improvised is mga shrapnels ini Bambodan which is mga corrugated 9mm Bambodan ang gingamit kag mga construction supplies pala o kana construction na material sa ginpangpudpod ini Bambodan which is hindi maganubo sini sa 700 ka shrapnels ang unod sini sa mga bomba Bambodan no suno kani sa pahayag kahapon ni Mr. Rizuma sini ang personal man sa regional EOD nga kung hinali nagalupok ini ang 4 gid ka bomba Bambodan no so daw amo giniguro ang daw malas gid sa bahin sang mga kapulisan so galing na nga Bambodan kaluyan nga 2 lang ini ang naglupok kay bangod siguro sa technicalities no o kana may mga error sini sa technicalities gina pagkayo sini sa ginaaligar katapo sang NPA which is 2 lang gid sini ang naglupok ka Bambodan no nagapahanugyan man ini gani si Sir Rizuma sa mga pumuluyo kung may makitaan sila nga mga suspicious Bambodan nga mga gamit pareho sini Bambodan kay kung ikaw ordinaryo lang katawo kag wala bala idea about sini Bambodan sa natawag ni nga improvised explosive devices so hindi mo gid ini siya makilalan so ini Bambodan ang explosive device ni Bambodan so hindi magid amo ini ka sensitive bala no o kana masiling naton nga kung hakwaton ini bisan tawo kag kung mabuyan hindi man gid siya dali-dali maglubok no unless nga kompleto ini siya sa iyang gamit kaga nataod gid bala maayo Bambodan so kagapon gin dismantle na ini isang EOD kaga gindala na ini sa ilang keep saving room Bambodan no, para kung ma-identify na ini kung sino ang nag-ambush dito o kung na-encontra no na kontra dito sa PNP sa Binalbagan Municipal Police Station. So, magamit ini as evidence kaga mapasakaan ini kaso ang mga suspect Bambodan. Mayo na lang gid Bumbo Liani no nga way ni ang isa lang ka explosive device na lupok. 2 Bambodan kay 4 ini ang gintanom nila. So laka-laka lang ini siya. Kaga kadako gid ang nabulig man dito sa Barandilla Bambodan sa ginakay obra sang DPWH kung wala to kuno Bambodan daw medyo natamaan gini ang patrol car man sa mga PNP kay ti ang nakita naton dito kagapon daw medyo may mga nagkarawasak o kon may may nagkaraguba dito nga Barandilla man Bambodan which is inigani stainless man nga Barandilla Bambodan no how much kung plastic sa patrol cars kung nagigo ini sa mga lawas sa PNP no so daw medyo
makahalalit gid ini ang bomba nga gintanom kag manual ini siya bombodano ging klaro ni Sir Suma na hindi ini siya remote control, so manual ini ang gingamit, so which is may nakita dira kon may na-recover man nga mga 150 meters nga wire nga amo man ini ang gingamit nga taod-taod sa apat sini ka improvised explosive devices bombodan. Amo ni mga ang tawag sini detonating wires. Yes, correct ka bombodan. Amo siya mag-detonate sa bomba para maglupok. Correct ka bombodan, no? So first time ko man ni bombodan makakita personal bala sa nga improvised explosive devices no, sa daw ka kululbaan kay do ka dagko gali bombodan, sabi ko ganito granada lang ang itsura kay gali dagko katama bombodan daw latas ang gatas. Oo. Galing kay daw ka tuktukon na gini ilang IED. Yes, correct kay daw bombodan, no? So that's why man siguro may ara kaya kay do ka daan naman sinisang IED nila bombodan. Oo. Pero tuod di man tong 80 kabilog tong nag-plaster to? Bombodan? Tuod di man to ayan nga 80 kabilog ang nag-plaster nga nag-ambos ang mga NPA bla? Basi na over na lang niya nga estimate? Bombodan, amo inaayas suno sa pahayag ni Police Major Ribosquillo kami nakuha man sila no nga mga sa ila investigation nga may informant sila nga daw medyo madamo-damo which is nalapta sila yung bombodan. May ara lang gid nga daw mga 12 no nga nabantay dito sa may sambag which is malapit sa gintamnan sinisa nga bomba nga kung hinali magalabay na dito ang PNP personnel sa nga binalbagan, so amo ato pagpalpok nila sa nga bomba-bombodan. TCG. Yes, bombodan sa pamatian bala naton ang pahayag ilang sa halin sa Regional EOD and K9 Unit 6 personnel kay Sir Gary Alan Rizuma. Ang amon na recovered bali duwa ka unexploded IEDs and ang duwa nga nag-explode. So ining mga aton nga IEDs nga na-recovered is intended for anti-personnel. At the same time pwede rin sa magamit anti-vehicle para nga mag-explode to it cause injury and damage sa salakyan at the same time sa personnel. So ang kung ma-fatality kasi isang ini nga mga explosive maybe is a cause of death man sa aton nga mga troops, especially sa mga aton government troops nga nag-responde sa mga peace and order peace and order spec. And then ang binalbagan PNP call attention sa amon nga may kinatawag nga ambush using explosive IEDs. So kami ng samon sa Regional EOD nagkanda kami ng pag-response and then the same time sa post-blast investigation, and we found out that nga ini nga mga IEDs it came from the another mga uncooperative to the government. So the purpose of this mga IEDs is to injured or to makapatay sa tao pag makadamage sa salakyan ang purpose ng IEDs. So eventually sa amon sa part lang niya sa IEDs makanda kami sa investigation. And then, na-recover naman ng almost, butang natin, mga 90% sang mga IEDs nga na-recover naman. So, ang duwa to yung wala mag-explode, maybe, ang ilang pag-set up, medyo may mga technical issues, and then, sa mga materyales nga gamit nila. So, ang duwa to nga nag-explode, na kwanto na siyempre na perfect nila na detonate dito ang duwa, so mo ang naglupok. Yes, ini bala sir kagina no ang nakita ko tong shrapnels nga which is amo ini ang unod sir sang explosive device. Ano ini siya sir kadelikado once maigo ini sa lawas ng tao? So ang ginagamit nila is sa mga 9mm corrugated round bar yung ginagamit natin sa construction supply. So ginutod nila pieces of mga half inch, almost half inch ang kalabaon. So ini sa isa ka device nga siguro 6 inches by 8 to 10 inches ang diameter kaya ang iyang circumference. Ang contents na all more than 700 ka fragments or naging ututod nga steel bars. So kung makaigo na sa tao, siyempre may cause injury, may tendency kaya mapatay ang tao.
So gadulot gani na nakita mo dito kani sa railings nabuslot gani isang explosive how much more ka makaigo sa tao. It takes death gid sa tao. Yes. So sir, ang pahanugyan na sir or mensahe wala sir sa mga pumuluyo hinali makita ni nila ang amo sini nga mga devices sir. So sa mga imo nga mga device usually hindi man ni makita sa mga ordinary civilian people, not ang maka-identify mo lang sa mga technical people, just like mga may knowledge regarding sa explosives or IEDs. Kung ikaw mga normal lang nga mga tao nga wala lang, hindi mo ni mambal nga isa ka siya ka delikado nga butang. So maybe sa ako na panawagan sa mga pumuluyo nga siyempre kung may mga suspicious lang ang mga lokay mga tao, just report to the nearest barangay or police station. Okay, Bambudan. Bumbo, Yani. Yes, Bambudan. So, kaano gid ni Bambudan kung hinali naglupok ni bala ini ang apat ka bomba. So, kadelikado gid katama. So, maayo lang Bambudan. So, ari na ini no sa kustudiya sang EOD for proper disposition Bambudan. Oo, ti amo gani man. Grabe no ang natabutugapon sa patrol sang pulis kag sa mga nagasakay dito. Do grabe nga makasiling ka nga do milagro gid lang nga makasiling ka nga daw may mga guardian angel sila no kag ang isa man to ka pulis nga amo naga-drive sang patrol naigo siya sa dughan kun wala tong cellphone nga nagbalabag to sa iya dughan to patay ito siya kag mahimo nga nagkalatumba na tong patrol nagkalaungan na to sa higan sa dalan. Correct kada Bambudan no ini ang mga pilas bala sang sa bahin sang kapulisan is hindi ni siya igo sang bala kundi ang igo sini sa mga shrapnel sa Bambudan kaga sang kalayo man sang naglupok sini nga bomba Bambudan. Amo gani man kag ang kalabanan pa to nagigo pa to sa railings to sa gadalan. Correct kada Bambudan. So grabe gid ka terrible ini ang ilang agyan pero pasalamat nang gid man sila Bambudan kay wala sang may nabawian sang kabuhi diri sa bahin sang PNP o kana sa ginaaligar man nga NPA Bambudan. Amo ni no ang kalugian lang kay may injury ang sa bahin sini sang kapulisan naton Bambudan. Kag ang pinaka-kwan pa diri ang ginatanaw naton nga grabe man ka daring ang New People's Army nga maghimo sila sa ila sini nga ambush ambush position nila sa drang area nga daw hindi ka makasiling bala nga maayo para sa pagpatigayon sa pagpang-ambush hindi man to gani nga pukatod or tapan man tong duta to katubuhan. Imagine mo na kag natigayon pa nila nga mag-set up sila sang ilang ambush position. Correct kada Bambudan ini ang ambush position no kung sa may armed encounter incident dito Bambudan kung tanaw naton it's highway na iniya sa nga barangay di out sa medyo babaw to yado amo to ang medyo ma-consider naton nga may rough road nga area Bambudan pero diri sa may highway kaluyan ang Bambudan nga wala gid ini na iguan ang driver kay kung in kaso na iguan ini siya so may posibilidad ang Bambudan nga maaksidente ini sila kay sa tuman kadasig mga padalagan sinisa nga driver ka patrol car Bambudan. Kagyati kun ang mga kapulisan ang ilaya nga pagpadulong dito sa area para lagi na sa pag-responder sa tawag sila nga may isa ka bangkay nga nasapuan kag legit man ang bangka nga may bangkay nga nasapuan mo hindi ka man makasiling nga gin-set up lang gininto lang ni sila nga wala gid isang may nasapuan nga bangkay kay may ara gid man bangkay nga nasapuan nga padulungan nila para investigaron nga ini nga kaso malas pa lang ya gali may nagabantay na dito nga mga armadong nga grupo sa nga New People's Army sa area nga sa din dito ginapatigaw ng pagpang-ambush kag ang sa nasilingan naton iniya ginapreparahan kag basi posible sila man na may kimuan nga patsyon to ang atong pangabuhi man niya sang pangabuhi man sang tadlong ining ginapatay lang nila si Mr. Rosso. Correct kada Bambudan kiti suno man sa panaysayon sang asawa ni a certain JR is apat man ka armado no may mga dala sila nga armas ang nagkuot man isang iyang bana kaga giluthang patay Bambudan pero unidentified pa sa gihapon ini ang suspetsado man Bambudan. Pero ang apat ni nga nagakuha sa kay Mr. JR Rosso base upod man sa upod man sa grupo nga nag-ambush.
So dako gid ang posibilidad sini Bambodan no. Ang naganing ginatan-aw naton nga anggulo nga base gid na front ini sa nga nakatapo man ni sa nga NPA no, ginaaligan nga katapo sa NPA para magasakla dito o na magsaka ang kapulisan kay makakuha sila sang kahigayunan nga ma-ambush ini Bambodan. Sige. Yes, sa Bambodan, amayad to ang mga balita magikan sa patrol. Ini si Bombolyan ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bumbo Liani Zil Minardo. 5 minuto sa nabilin kapag dangat kita sa tag ng alas 12. Ay, tinano kamo yung mga new people sa army, no? Ang ining kapulisan padulong na sa area para mag-responder sa gin-report nga may ara ginlutang, ginpatay sa among area. Tiway man ni sila yasang intensyon nga lusubon kamo, wala man ni sila sang intensyon nga inkwentruhon kamo, wala man ni sila sang intensyon nga pamatsyon kamo, panglutangon kamo. Ang ila lang intensyon amo nga mag-responder sa isa ka krimen nga nagaluntad na tabo sa may barangay Biaw. Ti karon ambush nyo ya. Ti ano paano nyo ni ma-justify karon sa aton nga mga kuturan da sa kabukiran sa pamunuan sa new people sa army? Paano nyo ni ma-justify? Nga masiling kamo nga ang ining ginimo nyo may kausa nimo. Kausa ini sang katawhan. Hindi ba lang ang inyo ginasinggitan kausa sang katawhan? Ti ari kausa sang katawhan nga nagpangayos ang pag-responder sa kapulisan, ti kausan ni sa katawhan. Ti imbis yang magbulig pa kamo mag-alalay kamo na. Inyo yang ambuson ang PNP, ang patrol sa Binalbagan Municipal Police Station. Ti indihan maguba ang ngalan sa mga katawhan nga nagasuporta sa inyo. Sa una damo pa ni nagasuport mga ginatawag nga sympathizers. No, damo ni mga sympathizers ang NPA sa bahin sa mga katawhan sa komunidad nga laman sa palibot. Ti karon way nay madula na ang pagsimpatiya kay amo gali niyang ginimo sa New People's Army. Hindi wala sang hindi bala patas, no? Hindi patas ang ila sini nga pag ginapatigayon nga kun hindi patas ila ginihimo batok sa aton gobyerno. Imagine nyo na ma-responder iya sa krimen ang pulis i-ambush nyo. Di ko napatay nyo ang pulis nga nagasakay ito sa patrol. Di ano ang anon talang ni i-charge to experience na lang. New People's Army, i-charge to experience na lang. Nga kung siguro sa inyo man yang side abi, grupo nyo nag-responder sa importante nga kinalanon sa mga tao nag-responder. Inambush ka mo bisang pulis o kung sa army na manamian mga kamo sina. May madula nga membro ninyo, hindi man magsakit ang inyong balatyagon. Nga kung madula ang inyong membro, may isa ka individual nga madula, mawadaan sang palangabuhian ang iyang pamilya, mawadaan sang bana ang asawa, mawadaan sang amay ang mga kabataan. Hindi nyo ganyan mabatyagan kung ano ang sakit nga batyagon sa mga magkalabilin kung sa tiyong nagkalamatay ini mga pulis ginambus ninyo, nga wala man sang mabugat nga rason nga dapat gini ambush ini. Wala man ni magpangilabot sa inyo, wala man ni maglusob sa teritoryo no da. Di ba yun na lang gani kay may guardian angels pa nga naghatag sang proteksyon sa siniya nga mga kapulisan nga wala marimalaso ang ila nga tagsa kakabuhi. May mga nagkalasamaran lang pero wala sing may nagkalamatay. Kung may napatay to, isa sa membro abisang Philippine National Police, huwag nyo man gina-consider nga nagginpatay nyo itong isa katao nga wala man niya nakahimo sang sala sa inyo. Huwag nyo man gina-consider nga kung sa tion nga may isa sila nga mapatay, may ara 5 tubtob, pila pa na kabilog nga mga membro sa pamilya nga nagadepende sa sila nga pulis nga magutman. Okay, nagkakulugan nga magutman ang pamilya ikon why na ang padre di pamilya nga amo ang breadwinner nga magatag sang kinanglanon sa iya nga panimalay kay ginutas niya nga kabuhi nga wala man sang ka namo kay bisan ang aton nga ang mga kapulisan sa banwasang Binalbagan nagalibog man ang ulo siya tiyan ang kausabi sang NPA nga i-ambush kami.
Way man kami nagapangilabot na sila sa kabukiran. Way man kami ano ang salabis sa mga kapulisan kay hindi man sila directly nga amo ang nagaparticipate sa kampanya sa gobyerno batok sa insurgency, batok sa mga rebuilding NPA. Kay sa pagkamatudan nga ang PNP naga-back up na lang na diya sa army kay yan sa army trabaho. Tiway isang kausa, way isang rason nga ang ambuson sa NPA. Kay tungod nga hindi man ini sila direct hindi way man sang direct participation ng PNP sa isang insurgency campaign. Kaya ang concentration niya sa PNP amo ang mga krimen nga ginakomiter diya sa palibot sa ato yang tagsa ka mga LGU. Amo na yung ilang concern, di ba? Sige, yari ng Bombo News Center para sa ating Bombo Network News. Standby. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw po ngayon ng Lunes, Pebrero 14, 2022. At sa ulo ng ating mga balita. Mahigit 7,000 mga foreign guests pumasok sa Pilipinas magmula ng binuksan ang mga borders noong February 10 ayon po yan sa Department of Tourism. Valentine's Day spending naman ng mga Pilipino nakikitang makakatulong sa ekonomiya ng bansa. Grupo ng mga jeep todo ang panawagan sa pamahalaan matapos hindi pa rin makabalik sa pamamasada ang daan-daang mga jeepney drivers sa bansa. Nasa 500,000 volunteers naman target ng PPCRV para sa May 2022 polls. Mga OFWs doon po sa Ukraine at Russia, nasa maayos ang sitwasyon sa gitna ng tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Sa ating international news naman, ang Ukraine nagpatawag ng meeting sa Russia, ibang miyembro ng European Security Group hinggil sa lumalabas na ulat na planong salakay nito ang bansa sa araw ng Miyerkules. At para naman sa ating sports balita, Anthony Edwards kumamada ng 37 points para pangunahan ang panalo ng Timberwolves kontra Pacers. Mula sa Bombo News Center Makati, ako ang inyong anchorman, si Bombo Dave Vincent Pasig. At ako naman si Bombo Jane Buno. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, pumalo nga po sa mahigit 7,000 na mga foreign travelers na ang dumating sa Pilipinas. Magmula ng binuksan naman ang mga borders para sa international tourism. Ayon po yan kay Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat. Maging si Puyat ay nagulat din sa dami ng mga foreign guests na pumasok sa Pilipinas mula noong February 10 nang pinayagan na nga ng pamahalaan ang pagpapapasok ng mga fully vaccinated ng mga turista mula sa 157 na mga bansa na mayroong visa-free agreement sa Pilipinas. Sa kabuuan ay 7,051 ang mga tourist arrivals na mula noong Huwebes hanggang noong araw ng Linggo. At sinabi nga po ni Puyat na 45% dito ay pawang mga balikbayan pero maging ang mga ito ay kinukonsidera rin aniya bilang mga turista dahil foreign passports din naman ang gamit ng mga ito. Karamihan aniya sa mga turista ang pumasok sa Pilipinas sa mga nakalipas na araw ay pawang mga Americans, Canadians, Australians at British nationals. Mayroon din aniyang mangilan-ngilan na mga Japanese at Korean nationals na dumating na rin sa Pilipinas. Ilan sa mga nakikitang dahilan ni na Secretary Puyat kung bakit pumunta ng Pilipinas ang mga foreign guests na ito ay dahil maaaring may asawa silang Pilipina na nasa bansa sa kasalukuyan at mayroon ding nagnanais na makatulong sa mga nabiktima ng Bagyong Odette noong nakalipas na taon. Sa iba pang mga balita, ang Department of Trade and Industry naninindigang dapat pa ring panatilihin ang Alert Level 2 kahit hanggang buwan ng Marso. Metro Manila mayors nagkasundong panatilihin ang Alert Level 2 sa National Capital Region. May karagdagang pagulat si Bombo Dennis Hamido. Nagdesisyon na Bombo Dave, Bombo Jane, ang Metro Manila mayors na rekomenda sa IATF ang pananatili ng alert level status number 2 sa buong National Capital Region hanggang sa katapusan ng buwan. Kasunod ito ng naging pagpupulong nila, bunsod na rin ng inaasahang pagtatapos ng alert status sa Pebrero 15 at pagsisimula na naman ng panibagong ipapairal na alert status
sa Pebrero 16 ng taong kasalukuyan. Sa ilalim ng quarantine classification na ito, may maximum na 50% hanggang 70% indoor venue capacity para sa fully vaccinated. At gayon din, ngayon ay hindi na hinahanapan pa ng vaccination cards. So mas maluwag na kumpara doon sa mga nakalipas na quarantine na classification. At yung venue capacity naman sa outdoor ay mas marami yung pinahihintulutan na. At maging yung mga business establishment, mas marami na rin ang nakapagbukas na batay sa monitoring ng Metro Manila mayors. Para naman kay Trade Secretary Ramon Lopez, halos sapat naman ngayon ang Alert Level 2 dahil may restrictions pa rin at kinakailangan naman ito sa pag-iingat kahit bumaba na ang bilang ng mga kaso ng hawaan, habang ang kalakalan ay tuloy-tuloy naman ang pag-usad dahil nga mas marami na ang nakakalabas sa kanilang mga bahay at nakakapag-transaksyon ng kanilang mga nilalakad na mga dokumento para sa mga tanggapan na kanilang tutunguhin at gayon din ang iba pang mga pangangailangan. Ayon pa kay Lopez, bagamat 70% yung sinasabing indoor capacity, nabibigyan din naman ng dagdag na 10% pa yung mga may safety seal na markings at umaabot nga ito ng hanggang 80% at malaking bagay naman ito kaysa naman biglain na ibaba sa new normal na 1% o 1 alert level number 1 na lamang paiiralin at baka maging kampante palalo yung ating mga kababayan at maiwasan o mabawasan yung kanilang mga pag-iingat. Bombo Dennis. Yes, Bombo Dave. Oo, doon sa rekomendasyon ng mga Metro Manila mayor sa IATF, Bombo Dennis, na-consider ba nila dito yung mga campaign rallies ng mga politiko sa mga nakalipas na araw? Kasi I understand noong naglunsad nga o nagkaroon ng mga proclamation rallies noong nakaraang linggo, napakaraming mga tao yung mga nagpunta sa mga iba't ibang lugar na kung saan na isinagawa nga itong mga proclamation rallies, Bombo Dennis. Tama yan, Bombo Dave. In fact, yan nga yung isa sa pangunahing naging dahilan kaya nais nilang panatilihin pa rin yung alert status number 2 kaysa dun sa sinasabi ng ilang grupo na dapat ibaba na ito sa alert level 1. So dito sa alert level number 2, may jurisdiction pa rin at may kapangyarihan na magsita ng mga violators at kung ibababa pa ito sa alert level number 1, parang baka daw mistulang fiesta ito at hindi na pansinin pa yung mga health protocols. Minimum yun Kahit anong status ng alert level, dapat nananatili pa rin yan na Bombo Dave. Pero sa alert level number 2, ito na muna ang hanggang sa pagtatapos ng Pebrero, kung sakasakaling makikitaan pa ng bahagyang mataas pa rin dito sa 3,000 yung bilang ng mga kaso, ay baka manatili pa yan hanggang pagpasok ng buwan ng Marso. Bobo Dennis, nabanggit mo rin kanina yung paggawad ng mga safety seals ng Department of Trade and Industry sa iba't ibang mga establishments, hindi lamang dito sa Metro Manila, kundi sa ibang mga lugar. Pero may ulat na rin ba si Secretary Lopez kung mayroon na rin bang nabawian ng safety seal na ito dahil sa mga paglabag na nangyari sa kanilang mga establishmento, Bombo Dennis? Meron na, Bombo Dave. May mga na-penalize na at may kakibat nga itong multa pagka may mga paglabag na ganito. So patuloy daw yung monitoring nila doon sa mga nai-issuehan ng safety seal para matiyak na tumatalima talaga itong mga establishmento na ito. Baka naman kasi nagiging abusado na kung may safety seal. Ang bentahe kasi dito, Bombo Dave, pagka meron kang safety seal, madadagdagan ng 10% yung venue capacity. Kung halimbawa ay 5 katao, madadagdagan pa ito ng additional na 1 hanggang 2 tao kung sakasakali. Depende doon sa ilalaan o ipapakita na pamantayan doon sa mga lugar. Tsaka yung klase ng serbisyo na ipinagkakalob sa mga establishmento, Bombo Dave. So yan yung mga kinukonsider dyan. Maliban na lamang kung yung LGU may sarili din silang mga patakaran na kumbaga ay mas angkop doon sa venue o doon sa lokasyon kung saan nandun yung naturang establishmento. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Samantala, naniniwala naman ang ilang mga ekonomista na makakatulong sa ekonomiya ng Pilipinas ang pagiging romantic daw ng mga Pilipino, lalo na ngayong Valentine's Day. Sa isang panayam, sinabi ng ekonomista na si Sir Percival Peña Reyes na maaaring tapatan daw ng Valentine's Day spending ng mga Pilipino ang halaga naman ng mga ginastos noong araw ng Pasko o ng nakalipas na taon. Base kasi aniya sa pre-pandemic data, ang middle income market ay binubuo ng 15 million katao at 30% dito ay inaasahang gagastos ng average na 2,000 pesos para lamang sa Valentine's Day. Ayon kay Peña Reyes, kapag ipunin ang 2,000 pesos na ito sa 30% ng middle income market ay aabot din ito ng hanggang 9 trillion pesos. Dahil sa global health crisis sa ngayon, nakikita niyang gagastos sa mga Pilipino sa mga tokens ng kanilang pagmamahal, katulad na lamang ng pagbili ng kotse sa kanilang partner, mga tsokolate at bulaklak. Mas nag-aalangan kasi aniya sa ngayon ang mga tao na lumabas para pumunta sa mga hotels at restaurants para gunitain ang Valentine's Day, lalo pa at kagagaling lamang din ng bansa sa surge na dulot naman ng Omicron COVID-19 variant. Naging mas matindi naman ang traffic sa EDSA matapos na inilagay ang National Capital Region sa ilalim ng Alert Level 2 mula sa dating Alert Level 3. Ayon yan sa Metropolitan Manila Development Authority. Ayon kay MMDA Officer in Charge General Manager Romando Artes, mula sa dating light traffic lang, ngayon ay naging moderate to slow moving na ang usad ng mga sasakyan na dumadaan sa EDSA, lalo na kapag sumapit ang rush hour sa hapon. Ang daily volume ng mga sasakyan anya sa ngayon sa EDSA ay pumapalo na sa 345,000. Bahagyang mas malapit na sa pre-pandemic levels na umaabot ng hanggang 405,882. Sa ngayon, mahigpit pa rin binabantayan at pinag-aaralan anya ng MMDA kung posibleng ibalik na ba ang regular number coding scheme para sa mga sasakyang dumadaan sa EDSA. Magugunita na noong Disyembre 1, taong 2021, ipinatupad ng MMDA ang afternoon number coding scheme sa NCR na para lamang sa mga private vehicles mula alas 5 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Tuwing weekdays naman, maliban na lamang kapag holidays. Sa iba pa mga balita, grupo ng mga jeepney drivers todo ang panawagan sa pamahalaan matapos na hindi pa rin makabalik sa pamamasada ang daan-daang mga jeepney drivers sa bansa. Nakatutok sa balitang iyan si Bombo Gerald Ulepa. Yes, Bombo Dave, Bombo Jane, ito nga at nagpapanawagan pa rin itong grupo ng mga tsuper sa pamahalaan na payagan ng bumiyahe ito nung daan-daan pa nilang mga kasamahan ngayong mas maluwag na itong mga restrictions sa National Capital Region. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay Federation of Jeepney Operators and Drivers Association of the Philippines o FEDODAP National President Ricardo Boy Rebaño, ang mga drivers ay apektado pa mula noong nagsimula itong pandemic sa bansa. Malaki rin daw ang epekto sa mga drivers ng itong mga modern jeepney dahil ang ilang unit ng jeep na nakasama sa kanilang grupo ay hindi na pinapapasada ngayon. Maliban dito, kailangan na rin daw ng karagdagang unit ng mga jeep na papasada dahil na rin sa pagdami ng mga pasaherong tumatangkilik pa rin sa pagsakay ng jeep. Narito pa ang ating panayam kay FEDODAP National President Ricardo Rebaño. Marami po kami sa hanay ng FEDODAP. Marami pa po. Ito nga lang po, sa sample ko po itong Pandakan Leong Ginto. 200 existing franchise po meron dito. Kaya nga lang po, dahil nga po sa programa ng gobyerno, which is yan po yung modernization program, na-displace po yung 200 na driver at operator na yan. Kasi mayroon ng bumabiyahe ditong modernized jeepney. Isa pa pong masakit dito, yan pong biyahe namin sa Muñoz Monumento. EDSA po yung daan nila, yan pong Commonwealth, Litex, yan po talagang hindi po pinahintulutan ng ating pamahalaan na makapaghanap buhay sila. Almost 2 years na po silang nakatenga, naghahanap na nga po sila ng ng mga ibang resources para lang po mabuhay. Sa tulong naman po ng aming office, FEDODAP, kahit paano naman po, nakakapagbigay po kami ng konting tulong sa kanila. Galing din naman po sa ating pamahalaan at sa individual na tao na nais po talagang tumulong para sa hanay ng transportasyon, lalong-lalo na sa mga jeepney driver.
So yan yung ating panayam kanina kay FEDUDAP National President Ricardo Boy Rebaño. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulep. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Abangan mamaya sa ating mga karagdagang balita, ang Maynilad humingi ng paumanhin sa mga residenteng apektado ng extended water interruption. Yan at iba pang mga balita susunod na. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' Day Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' Day Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Target ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV na makapag-recruit ng nasa 500,000 na mga volunteers para sa nalalapit na halalan. Ayon kay PPCRV Chairperson Myla Villanueva, ang kanilang grupo ay nakatoka sa pagtulong para sa voter education, voter registration, poll watching at unofficial parallel count. Sinabi ni Villanueva na tiyak na mababago ang pananaw sa buhay at ang pagtingin sa demokrasya kapag mag-volunteer sa pagtulong sa pagpapanatili ng kaayusan sa nalalapit na halalan. Sa mga nais na mag-volunteer, ang kailangan lamang aniya ay dapat 18 years old pataas ang mga ito at fully vaccinated na rin kontra COVID-19. Maaari lamang magtanong sa kanilang mga local parish para malaman kung anong mga posisyon ang kanilang kailangan kaugnay sa May 2022 national at local elections. Sa ngayon, tiniyak ng chairman ng PPCRV sa publiko na mayroong napakaraming paraan para maprotektahan hindi lamang ang halalan sa anumang uri ng pandaraya. Bukod aniya sa source code review na kanilang ginagawa, nagkakaroon din ng monitoring sa pagtatapos ng halalan. Ayon naman sa National Task Force Against COVID-19, kabilang narito ang mga nakatanggap ng single dose na Johnson at Sputnik Light jobs. Base sa data ng National Task Force, nasa 52,262 na mga bata na may edad 5 hanggang 11 anyos ang nakatanggap ng unang dose ng reformulated Pfizer jobs at mahigit 8 million ang booster shots. Sinabi ni NTF Chief Implementer and Vaccine Czar, Secretary Carlito Galvez Jr., malaking tulong daw ang pagbabakuna para mapanumbalik ang ekonomiya ng bansa. Maliban dito, magiging ligtas din umano ang mga batang babalik na sa mga paaralan para yan sa physical classes. Bababa na rin daw ang emotional at mental impact ng pananatili sa bahay dahil sa pandemya ng halos 2 taon. Sa ngayon, papalo na sa mahigit 222.4 million doses ng bakuna ang nasa bansa, kabilang na ang mga donations at mga nabili ng pamahalaan. Kung maalala, ang unang shipment ng 600,000 Sinovac doses na dinonate ng China ay dumating noong February 28 na karaang taon. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Dunkin' Donuts, ang pasalubong ng bayan. Sa iba pa mga balita, tumatakbong train sets ngayong araw ng mga puso ay nasa 21 raw ang bilang matapos na magdagdagan pa ito ng 2 bagong overhauled na mga train cars. Ayon po yan sa pamunuan ng MRT3. May update si Bombo Annalise Soberano. Dave, nasa 21 train sets ang kasalukuyang tumatakbo sa linya ng MRT3 ngayong araw ng mga puso o Valentine's Day, February 14, 2022. Ito ay matapos umarangkada sa linya ng MRT3 ang karagdagang 2 newly overhauled train cars o bagon na naideploy ng pamunuan kamakailan dahilan sa pag-akyat ng mga ito sa bilang na 43. Ayon sa MRT3, mabilis na ngayon, maalimalas at malamig ang biyahe sa mga bagong overhaul na bagon na sumailalim sa serye ng mga quality checks, speed test upang masigurong ligtas patakbuhin. Mayroon na lamang 29 sa kabuang 72 na bagon ng MRT3 ang naka-schedule na overhaul ng maintenance provider ng linya. Ang isang train set ay may capacity na 17 hanggang 21 na tumatakbo. Sa kasalukuyan, 70% passenger capacity, kayang magsakay ng mga bagon ng 276 na pasahero
o kabuuang 827 na mga pasahero kada train set. Mahigpit din ang pagpapatupad ng minimum public health standard kontra COVID-19 sa buong linya. Gaya ng pagpapatupad ng physical distancing, pagbabawal ng kumain, uminom, makipag-usap sa telepono at magsalita sa loob ng tren. Striktong ipinapatupad pa rin hanggang sa ngayon ang pagsusuot ng face mask. Tutaryo lamang ang suot ng face shield. Nananawagan naman ang PNP sa publiko, lalo na doon sa mga internet user na ngayong araw ng mga puso. Mag-ingat nga dito sa mga naglipa ng link o romantic link na ngayong mga araw ng puso. Dahil sa kanilang Valentine's cyber tips, sinabi ng Anti-Cybercrime Group maaaring samantalahin ng mga cybercriminal ang okasyon para makapagbiktima ngayong araw. Live mula dito sa Quezon City, Bongo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bongo! Ang Maynilad naman humingi ng paumanhin sa mga residenteng apektado ng extended water interruption. Maki-update tayo sa report ni Bombo Marlene Padiernos. Bombo Dave, Bombo Jane, humingi ng paumanhin ng Maynilad Water Services Incorporated sa mga consumer nitong apektado ng kasalukuyang pinaiiral na emergency water service interruption sa ilang lugar dito sa Metro Manila. Ito ay may kaugnayan pa rin sa magiging extension umano ng naturang pagkawala ng tubig sa Southern Metro Manila at iba pang karatig na probinsya nito. Paliwanag ni Maynilad Head of Corporate Communications Jennifer Rufo, kahit kasi aniya ginawa na nila ang lahat ng paraan upang muling mapataas ang produksyon ng planta, ay hindi pa rin naabot ito ang target average production na 280 million liters kada araw para maging normal ang water service level dito. Na target sana nila na abutin na bukas, Pebrero 15. Pero sa kabila nito ay sinabi ng opisyal na bukas ay mapapataas pa o mapapataas muli ang kanilang produksyon ng tubig. Ibig sabihin nito ay mas kaunti na lamang ang maapektuhan ng rotational water interruption. Sinabi din ni Rufo na mas iikli pa ang mga oras na mararanasang rotational water interruption sa mga apektadong lugar kung saan ay hindi na abutin pa ng hanggang 20 oras ang pagkawala ng tubig dito. Paglilinaw niya, tanging worst case scenario lamang ang mga schedule na kanilang inilabas sa kanilang social media pages. Kung kaya't aasahan na mas maikli pa kumpara dito ang mararanasang actual interruption. Binigyang diin naman ng Maynilad na ang naturang suliranin ay hindi pangangatwiran lamang para magdagdag singil dito sa kanilang mga consumer. Ipinaliwanag ng opisyal na may sinusunod na regulations ang Maynilad ukol dito o ukol sa paggalaw ng taripa sa tubig at sa katunayan paanya ay pinagbabawal ng mga kinaukulan na galawin ito ngayong taon kung kahit malabong magpatupad ng dagdag singil sa tubig ang Maynilad hanggang sa dulo ng taong ito. Samantala, Bombo Dave, Bombo Jane, patuloy naman ang inaasahan o ang sinasagawang iba't ibang pamamaraan ng Maynilad tulad ng activation ng mga karagdagang deep wells at pagtatayo ng mga modular treatment plant sa iba't ibang lugar ng concessionaire area para makadagdag sa supply ng tubig kung sakaling bumaba man o bumaba palalo ang antas ng tubig sa Angat Dam. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bagong alert level sa Metro Manila at iba pang bahagi ng bansa inaasahang iaanunsyo nga po ngayong araw sa Talk to the People ni Pangulong Rodrigo Duterte. Maki-update tayo kay Bombo Raymond Tinaza. Bombo Day, Bombo Jen, inaasahan na ngayong gabi ay i-anunsyo sa magitan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang mga bagong alert level, partikular sa Metro Manila at ilang pang bahagi ng bansa. Sa ngayon ay natili ang alert level 2 sa Metro Manila hanggang bukas, February 15 at tatakda magkaroon ng bagong anunsyo o alert level sa February 16 hanggang sa February 28. At kabilang nga, ito ay kasama rin ng una nang naging rekomendasyon ng Metro Manila Council o yung mga Metro Manila Mayors na patilihin muna ang alert level 2 sa Metro Manila. At pero itong si President Advisor on Entrepreneurship, Joey Concepcion, ay kanilang iginigit yung kanilang panukala na ilagay na sa lowest alert level 1 ang NCR
para daw lalo pang mapaunlad ang economic recovery o ang ating ekonomiya. At sinabi na rin ni DILG Secretary Eduardo Año na nakatakdang ang kanilang pag-usapan mamayang gabi sa IATF kung handa na nga ba ang NCR na mapasilalim sa mas maluwag o yung pinakamaluwag na alert level 1. So ang tabayanan yung magiging to the people o pagharap ng Pangulong Duterte sa publiko mamayang gabi at depende lamang kung anong oras matatapos yung kanilang IATF meeting. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Isa patay, 7 sugatan naman sa banggaan ng mga sasakyan doon sa Isabela. May update ang Bombo Radio Kawayan. Isa ang namatay, abang 7 ang nasugatan sa naganap na banggaan kagabi ng kotse at pampasaherong van sa National Highway sa Padad, Alicia, Isabela. Sa nakuhang impormasyon ng Bombo Radio Kawayan sa Alicia Police Station, ang Honda City na kotse ay minaneho ni Jesse Boy Nonan at sakay sina Mario Galantes, Julie Balog at Dante Adviento. Ang pampasaherong van ay minaneho naman ni Jason Romero, residente ng Antonino, Alicia, Isabela at 13 pang pasahero. Ayon sa mga responder ng Rescue 531 ng Alicia, naipit ang mga tsoper ng kotse kaya nagpasaklolo sila sa Rescue 922 ng Kawayan City at Oichagwe Rescue Team. Nasa kritikal na kalagayan ng tsoper ng kotse kaya dinala sa isang pribadong pagamutan ngunit binawian din ang buhay. Abang ang 6 na nasugatan ay dinala rin sa isang ospital. Batay sa investigasyon ng Alicia Police Station, binabagtas ng kotse na minaneho ni Nona na pahilagan direksyon habang patungo naman sa kasalungat na direksyon ng van na naging dahilan ng banggaan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jason Felina nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 radio station sa Isabela, Basta Radyo, Bombo! Mga OFWs doon po sa Ukraine at Russia, nasa maayos pa rin daw ang sitwasyon sa gitna pa rin po ng tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Kaugnay niyan may panayam ang Bombo Radio Tugigaraw. Fernandez Tolentino, Bombo International News correspondent sa Ukraine na sinabihan ng polo sa Poland at consulate ang mga Pinoy sa Ukraine ng mga gustong bumalik ng Pilipinas ay bukas na ang deadline para sa pagpasa ng kanilang mga dokumento upang maiproseso ang kanilang visa at mabilhan sila ng plane ticket. Ayon sa kanya, may ilang Pinoy na may mga anak ang pinoproseso na ang kanilang mga papeles para sa kanilang repatriation. Sinabi niya na hindi siya uuwi dahil sa nangako naman ang kanyang employer na isasama siya kung saan sila pupunta kung sakaling lumala ang tensyon sa pagitan ng Russia at Ukraine. Gayunman, sinabi niya na sa ngayon ay payapa ang sitwasyon sa nasabing bansa. Kasi nagpapanik na din ang mga kapwa ko Pilipino din dito, pati ako, that time nagpapanik na din eh. Ang sabi naman is, ang gustong umuwi, pwede naman silang makauwi ngayon. Nagre-ready na sila kung sino-sino, kinukuha na yung pangalan at saka magbigay na ng passport para maibili na sila ng ticket papauwi ng Pilipinas. Samantala, sinabi naman ni Alma Arcilia, Bombo International Correspondent sa Moscow, Russia, na tiniyak sa kanila ng embahada na handa ang mga chartered flights kung sakali na magkagera sa pagitan ng dalawang bansa at kailangan na i-repatriate ang mga OFWs. Sinabi na Arcilia, bagamat may pangamba, ay naniniwala sila na hindi magsasagawa ng invasion ang Russia sa Ukraine. Balita mula dito sa Bombo Radio Tugigaraw, consistent number 1 radio station sa Cagayan, Bombo Grace Magsilaw Karag. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Nanawagan ang Ukraine para sa isang pagpupulong sa Russia at iba pang miyembro ng European Security Group hinggil sa tumitinding tensyon sa border nito. Sinabi ni Foreign Minister Dmytro Kuleba, binaliwala ng Russia ang mga formal na kahilingan para ipaliwanag ang pagbuo ng mga tropa. Sinabi niya na ang susunod na hakbang ay humihiling ng isang meeting sa loob ng susunod na 48 hours para sa transparency tungkol sa mga plano ng Russia. Nauna nang itinanggi ng Russia ang anumang planong salakay ng Ukraine sa kabila ng paglalagay ng mga 100,000 sundalo sa Ukraine border.
Ngunit ang ilang mga Western nations naman ay nagbabala ng Russia ay naghahanda para sa military action. Nauna nang lumabas ang ulat na planong salakay ng Russia ang Ukraine sa araw ng Miyerkules. Tiniyak naman ni US President Joe Biden kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky na mabilis at tiyak na tutugon ng Estados Unidos kung ang Russia ay gagawa ng karagdagang mahakbang patungo sa pagsalakay. Bombo Sports News. Gumawa ng 7 3-pointers at nagtapos sa mayroong bit-bit na 37 points naman itong si Anthony Edwards para pangunahan ang 7 manlalaro ng Minnesota Timberwolves na nakakuha ng double figures sa kanilang 129-120 win kontra Indiana Pacers. Sa panalong ito ng Timberwolves, nawakasan na ang kanilang 2-game losing skid. Kumamada si D'Angelo Russell ng 23 points at nagdagdag naman ng 15 points at 13 rebounds itong si Karl Anthony Towns para pa rin sa Minnesota para ibigay naman ang ika-6 na magkasunod na pagkatalo ng Indiana. Si Oshae Brissett naman ang nanguna para sa Indiana, bit-bit ang 22 points at 13 rebounds. Tumipa naman ang 22 points at 16 assists itong si Tyrese Haliburton. Pumamada ng 21 points si Lance Stephenson at mayroong 17 points at 12 rebounds naman itong si Jalen Smith. At ang sports news na ito ay hatid sa inyo ng Cherifer. Mga kabombo at ka-Star Nation, mula po rito sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Pabalik na mga kabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa Udto, 32 minutos na nakaligad sa taknang alas 12. Bagulan nyo na batin ang Bombo News Center para sa ito na Bombo Network News. Sa ito nga panumbalik banwa, ma-interview kita sa kato ni Brek Reyes, no? Ang lawyers, ang mga CARP beneficiaries dito sa may Barangay Purisima, banwa sa Manapla. Daw nagkinagamo naman to subong sa sila mga tinion, daw may mga pagtililipon nga nagakatabo karon dito sa may Barangay Purisima. Ini bangod sa gyapon pa daw nang singgitan ang mga CARP beneficiaries nga sila gid may kinamatarong sa duta kay na award na ina, no? In fact ang may mga gipakita na sila nga mga resibo nga ang national government na nagbayad sa Victoria's Milling Company nga amo nang una nag-iya sa duta nga agon ipangatag ini sa mga benepisyaryo kag sa ilo na ang titulo sa Republic of the Philippines, no? Kay handa na niya nga ipanghatag sa mga beneficiary. Pero sa nga ulihi do may kung ano nga mga maneuvering nga ginpatigayon, inaasanto sa aligasyon nga may mga maneuvering nga ginpatigayon nga kag dito na balik naman kuno liwat kuno amo na gina-question subong kung paano nga nagbalik ang titulo sa Victoria's Milling Company kay way man sang kanselasyon sa land title. Balikan nato na karon dugay-dugay ang mangin kaupunan naton si Atty. Brek Reyes nga mo ang abogado sa sini mga benepisyaryo sa Comprehensive Agrarian Reform Program sa kadutaan nga sang una ginapangagyan sa Victoria's Milling Company nga namtan dira sa may Barangay Purisima,
banwasang manaplas. Ato na pagpanumbalik, kindly standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Mas Paradyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tubtob 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH.
Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mo nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutan sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos. Labaw Number 1 Basta Radio Bombo. Pabalik mga kabanan sa ito na pangalagad diri sa palatuntunan na bombohanay sa Udto. Tutukan tayo na ng problema sa mga CARP beneficiary dira sa may Barangay Purisima, Asinda Purisima ni Barangay Purisima, banwa sang manapla. Banwa sang nagligad pa ni kag malawig na ni nga mga tinuig agunto kag pagpakigaway sang mga CARP beneficiary sila kinamatarong nga magkuha ng inang aduta kay na award na sila mo. Daw kag ambot kun ano ang mga nagkalanabo sa Department of Agrarian Reform sa aton nga Provincial Agrarian Reform o sa aton nga Agrarian Reform Program diri sa probinsya nga nahatag na ini ang o kun na-award na ining duta na nabayaran na sa gobyerno kay na-deposito na ang bayad sa bangko kay ang ini nga duta nga gina-claim karon sa mga farmer beneficiaries nadala gini siya sa karpabol nga mga kadutaan diri sa probinsya sa Negros Occidental. That's why gina-process ini kag kung mga pasado amo ni nga gin-cancel ng original nga title daw kag ang title ginatag na o kung iyan na karon sa Republic of the Philippines. So ang pamangkot karon nga ang until now ay yapon matag sa mga mangunguma sa mga farmer beneficiaries ang nasabit nga duta kay na award naman na kag nagbayad na gani ang gobyerno sa kantidad sa sinayang aktual nga kantidad abi sa balor sa sinang duta.
Daligid lang. No, kaya antes naton maging kaupod si Atty. Brick Reyes, may flash report ang patrol. Bombo Flash Report. Upod sa kay Bombolyani Zil Minardo. Patrol Bombolyani, please come in. Isa naman na kabangkay ang nasapuan sa maya area sini sang barangay Pahanukoy syudad sang Bacolod sini lamang gid nga ugto bambudan. So padulong na ang patrol subong sa area para checkeron kaga makuha kita sa nga duga nga impormasyon kung sino ini ang bangkay nga nasapuan nga pataya bambudan. Okay, sige. Yes, sa Bambudan para sa Bombo Flash Reports, ini si Bombolyani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Bombo Flash Report. Isa naman mga kaberan kabangkayan na sa puwan. Wala pa may balawan ko na sino ini. Kag ay nano na lang niya, sunod na lang pinatsanay iya sa syudad sa Bacolod. No, kag so kung saan mga nagliligad ang mga nagkakapatay ini mga napang-hold up, subong naman yung nagkakapatay ini mga tao nga may mga kaso. No, nga mga kaso nga rabiri kag iban pa. Kangay sa sining grupo ni Aki Quadra nga sang damlag lang nagkakalamatay kag lakip na mismo ang ila sining leader. O kag sa uli mga iban pang kopdanan nagamat-amat man kapatay. Sino naman yan ang ining nasambit yang nasapuan nga isa na kabangkay? Daw ay hibalo nato na karon dugay-dugay sa pagbalik report sa nga patrol may kantanan sa sining pagkasapo sa isa kabangkay diri mga kabinan sa southern portion sa siyudad sang Bacolod. 10 minutos na nabilin kag magadangat kita sa tagna nga launa. No, gidaangan naton si Atty. Brick Reyes pero lang alang siya. Daw lang alam pa sa iya nga sa Zoom. Daw tawag sabi Bumbulito sa iya na lang nga cellphone number. Daw kay para nga mahingagaw naton ini no ang interview sa kay Atty. Brick Reyes. May nagatimbri sa aton diri nga subunggo daw nagaginamo naman tuliwat sa may barangay Purisima. Daw hindi ni mag-untat ang kinagamo tubtob ini makuha sang mga matutuod nga mga farmer beneficiaries ang ilang ang duta nga para gini si ila. Sa piya kalinya Attorney Brick Reyes sir, mayong hapon. Mayong hapon po Daniel kag mayong hapon sa tanan ng tagpalamati sang Radio Bombo. Oo. Ano natabo sini attorney sa sini mga farmer beneficiaries kay daw nagligad pa ni nga mga tinuig ginatalakay ko naman gani ini diri. Pinsan ko gani ko na award ni sila kay siling ni Dan Secretary Castriciones nga ipanghatagid ang mga duta nga na-award na kag may ara na sa mga benepisyaryo. Te ang ini nga duta nito nagkontrobersyal kay ini nga duta ni sa Purisima nga sadtuan na ginapanagian sa Victoria's Milling Company nadala ni sa Agrarian Reform Program kag ang titulo sini sa akong pagkaintindi daw iya na gani sa Republic of the Philippines nga handa na giyang ipanagtag sa mga farmer beneficiaries. Pero subong daw nag-occupy ang refinery sa Vicmico attorney. Yes, amo nang masubok nga sitwasyon, Bombo Daniel. Pero una gid gusto ko lang ipatag na ay ako nagabulig sini sa mga taga-Manapla nga airbus because of my association with Task Force Kasanag. Okay. Ang naguna gid sini di intervene si ang amon presidente si John Chong nga ginpangayon bulig sa mga airbus dito sa Manapla kay tungod nga why na sila sang pasingadtuan. Kaya ang DAR mismo, do wala sang puder nga mag-enforce or mag-install sa ila as beneficiaries, so na ngayon sila bulig sa Task Force Kasanag. Muna si John Chong nagbulig, kag ako as Vice President also of Task Force Kasanag, nagabulig sa ila para magiyaan sila sa ila mahimo. Okay? Okay. Karon, ang ining airbus naton mga subray sa gatos sa kabilog, gintagaan ni sila sang CLOA. May collective CLOA ni sila over lots 315, 423, and 416 Manapla Cadastre nga ginatituluhan na subong sa ngalan ng Republic of the Philippines. In other words, the title of the government lands na ini, hindi niya private property. Karon, ang ginhimo sa Victorias, nagingagaw sila nga ipa-reclassify ang duta ni into industrial instead of agricultural. Okay?
Karon ini nga petition sa Victorias gin-deny ni Secretary Mariano sang dar sa una. It was denied and gina-insistihan ni Secretary Mariano then nga implementahon gid ang pag-install sa mga CARP beneficiaries. Karon ang natabo nagbulos si Secretary Castriciones. Si Secretary Castriciones nga nagdalagan senador ruway namon ini ginasuporta. Inang naghimo siya sa isa ka committee. Bala na for land classification. Ining committee mga membro sini mga empleyado sang DAR. Okay? Pagtapos ining committee, 5 ni sila kabilog, nag-entertain sila sa petition liwat sang Victorias nga ipa-reclassify ang duta. Kagin pasaran na resolusyon nga dapat industrial kuno hindi agricultural, so therefore should not be included in the land reform program. Okay? Committee lang na iyang nag-decider na why man na iya wala pa yung maprubahan. Why ni pag-aprobahin ni Secretary Castriciones kandidato for senador ngayon why namon ginasuporta. Why bali may resolusyon na sa committee nga daw ginpaboran abi ang inyo sang Victorias Milling Company nga i-reclassify ang area from agricultural to industrial. So may ara sa recommendation, may ara sa resolution galing may failure diri nga kung wala niya mapirmahan sang DAR secretary ang ini nga recommendation nga mangin basihan abi nga pasugtan na nga mga classify ini bilang industrial. Correct. In other words, balo ka ang aton batas masyado kaathag, Republic Act 6657. Ang aton na Comprehensive Agrarian Reform Law may provision dira nga ang secretary lang sang DAR among maka-amendar, maka-liwat, maka-cancel sa mga titulo nga ginakuberan agricultural lands covered by land reform. In other words, without the signature of Secretary Castriciones, ang decision sang committee ni Bala nga headed that inside the DAR is not enforceable. Kaya tungod nga hindi man sila secretary of sang DAR, si Castriciones why nagpirma, tingala gani kami nga why siya in-create yung committee, tapos siya why nagpirma. So it's as far as the ARBs are concerned, this is not a valid revocation of the decision of Secretary Mariano na agricultural hindi industrial. Na agricultural. Ang hambal ni Secretary Mariano, asa subong ginatamnan man Japon tubo. Agricultural land man Japon na. Ikadua, ang ila classification sa tax declaration, ang ginabayran na buwis ng Victorias, agriculture, hindi industrial. So, there is really hard evidence that this property is agriculture, even if they are claiming that it has been reclassified. But for me, ang pinaka-importante, nga ining desisyon sang komitiba, hindi niya ma-enforsar nga desisyon kay tungod why na pirmahan ni Secretary Castriciones. Kag hasta subong, why man sa may nagpirma si Secretary Sanchez, yung si Bernie Cruz Sanchez, ambot ko mapirma siya sini, kaya may ara man gin-file nga petition for revocation ang mga ARBs. Nag-file sa petition nga iliwaton ini kay hindi ni valido. That committee, it has no authority to reverse the decision of Secretary Mariano. Okay. Na amo nang sitwasyon. Pero so now, attorney, the ARBs are insisting na i-install sila ang Victorias nagabutang security guard nga hindi sila makasulod. Okay. Pero amo nang ginasiling namon nga ang titulo sila under the name of the Republic of the Philippines. Paano ang Victorias makabutang security guard over government land? Pero attorney, hindi ba lang sa subong do may araman sila kuno ginapakita nga daw gin-cancel na ning titulo, hindi na niya subong Republic of the Philippines daw sa ila naman subong? Wala na na-cancel. In fact, may certification si Teresita Mabunay para po sa Negros Occidental that the title has not been cancelled. So the question is, paano si Attorney Danny Ko na Register of Deeds ng Province of Negros Occidental, paano siya nag-issue bagong titulo para sa Victorias sa sininga mga lote na why man na-cancel ang Yasang Republic?
So it's very interesting. Okay. What is the legal basis of Attorney Danico in giving a new title to Victorias when there is an existing title in the name of the Republic? Aha. Wa bilang uncancelled ng Republic, may issue ka bago nga title. Hindi pwede because that new title cannot be issued because the Secretary Casticiones never signed the decision of the Bala Committee. Oh. So, why is a basis for cancellation? That's why inisyuhan niya, pruwaya man pagkansilang ng public. So, the ARBs are planning to file a legal action against the Victorias and the Register of Deeds of the Province of Negros Occidental for illegal issuance of a new title when actually the Republic of the Philippines title has not been cancelled up to the present date. Na Okay. amo nang Attorney, sabat namon sa Victorias. may pamangkot ko dugang. Nga pwede ni si attorney nga halimbawa karon ang ina nga duta since the very beginning sang gin process gin include ini siya nga carpable nga duta agricultural no kag sang sato nga time sang gin proseso ini nga gin kuha ini siya sa pagpanag-iya sang Victorias kay ti carpable gani kag gideklara nga agricultural pwede lang na iya nga pagkaligad sang panahon apisar pa nga na-award na ini ang or na-classify na ini nga carpable land kay tungod agricultural pwede lang anytime nga mo industrial kag mabaliwala na tong una nga desisyon. Gani nga kami nga nagkapati nga ining ginahimo sa Victorias is all illegal. And ang ilang sila ginaproteksyonan gid actually ang planta nila sang alcohol nga dira sa sulod sang duta lot number 315 nga kubiran sang land reform. Amo na balok ka let me just add no. Ang Land Bank of the Philippines nagdeposito na para sa tatlo ni Kalote. Lot 416, 423 and 315 kubiran sang land reform may cash deposit sa Land Bank kada lote. More than 25 million, subong more than 30 million na kaya nag-interest. So why nilaging kuha? There is a cash deposit with the Land Bank for the value of these lands. That's why nga nagtiyang titulo Republic of the Philippines na. Okay, under the law, basta may deposit na, you have the right to transfer the title to the name of the Republic. Okay? Tungkol sa mga attorney nga masyado kabugat sang inyo nga claim against sa Victoria's Milling Company kay ang aton nga gobyerno, ang gobyerno sa Pilipinas nakadeposito na isang kwarta nga anytime nga pwede na lang ganyan kwaon sang Victoria's Milling Company bilang kabayaran sang duta nga irong pangatag sa tawo? Correct. 30 million or more. Okay. Naging deposito para sa sining duta kag ang Victorias is insisting nga ila ko ng private lands. Kinabutangan ng security guards, inaras nilang mga airbase. Kag karon ang mga airbase nagaprotesta na. Ati na nung klase ning land reform program, may kluwa na kami, may title na sa Republic, may deposito na sa bangko, hindi pa ma-install ang mga farmers because Victoria's Milling Company is blocking the implementation of land reform in that subject area. And idugang ko pagid, balok ka ang alcohol plant sa Victorias, amuning biggest money maker sa Victoria's Milling Subong. Basi sobra pagani sa ila operation sa Central, dakuya ang income sinisang alcohol plant because of the pandemic. That alcohol plant is producing about 100,000 liters of alcohol a day. At only 50 pesos per liter, gaining alcohol ni ginausa duwaning use mo of course for food grade, pwede man mamimo tando ay ram. For the same time ang bulk sini ginabakal sa mga gasoline companies. Sea oil, Total, they are buying this kay gina-mix nila ni sa inang biofuel naton. So, pwerte ang income sa Victoria's Milling sa sining production of alcohol at the rate of no less than 5 million every day. In 30 days, 150 million. In 1 year, more than 1 billion. Okay? So, tako nga income ini kag revenue sa Victoria's, which is now managed, by the way,
ang management sa Victorias is no longer the old management sang una. Subong niya, Chinese nga owned banks among dumala da. Banks owned by Lucio Tan, banks owned by Guchanon, and Mr. Alvin Yu here of Tengwa sa Bacolod. They are the new managers of the sugar mill, and including the alcohol plant. So kami mga tao ni mga gagmay nga tao, 105 ni sila kabilog. Tapos ang ginayatag sila gisama ng hektarya gani. So ginapigos pa sila da. Kaya tungod hindi sila pagpasudlon sa area nga may collective CLOA sila. So amo ni nga Attorney, these are the yes. Oo, mapamangkot lang ko daw nagawonder lang ako. Nga ang nakapatindog sang planta dira ang Victoria's Milling Company sila sining alcohol plant sa nasambit nga area apisar pa nga nahibaluan man sang management sang Victoria's Milling Company kag mismo siguro sa banwa sang Manapla bisan siguro ganida ang municipal mayor nakibalo nga inang duta kwan pa in question pa subong sa kung sino kita magapanag-iya kaya definitely ang una-una nga ang daw mayara iya sa papel nga ginuyatan namon mga ARB tapos pa sining in dispute ang ini nga duta nga nakatigayon nga makapatindog sila sang planta dira paano sila nakakuha sang mga permiso kaangay abisang resolution of no objection from the barangay kaya ang una-una gina barangay. Paano nga nakapatindog na gin-shortcut, attorney? Actually, ina nga planta, dugay na Bombo Daniel. Dugay na nag-exist. Pero ang production siya sa una, gamay lang. 20,000 liters thereabouts. So that ang pollution hindi gid grabe. Subong niya, at 100,000 liters per day, the pollution literally is killing the people in the surrounding area, especially residents of Barangay Purisima. Kinapatay nila ang aton mga pumuluyo sa ilang pollution kay grabe ang air pollution, gina-release nila kung kaagahon, grabe ang water pollution, kag grabe ang slaps bla nang do itom bla nga do asfalto nga ginapangaboy na lang nila sa mga kampo. In other words, we are not against the alcohol plant. What we are against is the toxic pollution that it is releasing in the process of producing alcohol nga amo ni karon ang kapatay sang tao da. So, ginareklamo na sa barangay. Ang barangay nagpasa resolusyon. Duwa ka resolusyon. 2020, may kopya ako diri subong, nga kag 2021, nga nagasiling is recommending the immediate cessation of the alcohol plant because it is deleterious to the health of the people in Barangay Purisima. Duwa na ka resolusyon, pero si Barangay Captain niya Sombero, ngaway mo namon ginasuporta niya, kaya gadlagan mo niya konsyal sang Manapla. Gintagaan niya pa clearance ang Victoria's Milling magpadayon sa planta despite the resolutions of the barangay. Can you imagine a barangay captain defying, undermining the resolutions of the pambansang barangay? Sa barangay nga resolusyon. Sa barangay council. Kinaya defire ginatagaan niya clearance. And the mayor of Manapla, Mayor Manuel Escalante, is issuing permits to operate sininga planta. So karon in their desperation, despite the DNR notice of violation, despite the barangay resolutions, sige man Japon ang operate sa planta, sige Japon patay kag masakit sa mga tao sa barangay Purisima. Anong imuon sa tao? Kundi karon nagamass action, nagapotista, nagareklamo kay tungod ng aton mga opisyales why nagahimo sa ilang katungdanan. Ang may nag-file na complaint, criminal negligence sa kay Barangay Sombero, may nag-file man complaint, barangay negligence sa kay Mayor Escalante. Duwa ka pamilya nga napatyan due to this pollution. Malo ka, kung makaagi ka sa Barangay Purisima when gina-release ining ilang air pollution that is around in the morning, usually kagahon nila na gina-release, halos hindi ka ginawa.
kagang kabataan apektado. Hasta ang pagkaon nila ganini hindi na kakaon mayo because of the toxic smell and fumes coming from the plant. But dugang ko pagid kana, I think gusto ko mapamatian gini ni Governor Lacson, Congressman Cueva, Mayor Escalante, and Barangay Sombero. Ang Victorias nag-expansion dira sa ila alcohol plant kay banda ko income mo 5 million a day. Butang sila karon sa mga dalagko nga storage tanks. Almost mammoth storage tanks for their ammonia, for their methane gas, for their alcohol, and for the slaps nga byproducts ng alcohol production. Ini nga mga storage tanks, Bombo Daniel, kung may chemical reaction na nga maglupok isa sini, you will have a disaster similar to Lebanon. Tugang lupok ang ammonium fertilizer to kag pila tong nagkalamatay. So we want our governor, our congressmen, our other public officials, the DILG, the DNR, nga mapamatiyan nila ini. In your hands will be the responsibility kung may matabuan aksidente kag maglupok kinadang ilang ang mga dagko nga storage tanks. It is a disaster waiting to happen. And we are already serving notice that it can happen if the pollution control devices are not properly installed. Kinahanglan siniya ipatag tuliwat, no? We are not against the plant. We are against the pollution. So kinahanglan untat anay sila operation, butang sila sa ila pollution control devices, kagamo pag-operate liwat. Or better still, i-relocate nilang ila alcohol plant somewhere else. Because sa kadamon sang tao dira sa Barangay Purisima, simpre alcohol production maluka, Bombo Daniel, may baho gid mo. Agi ka blas ka lumanggan dahil kay may magyan mo man ang baho da, pero i-multiply mo by 10 times ang baho dira iya sa Barangay Purisima. Hindi ko abi makapadugay na kay may iban pa kung nakaschedule man sa sining oras. Salamat. Bali duwagid klarohon tani duwan ang problema nga pagatubangon sa Victoria's Wheeling Company sa mga katawhan sa Manapla. Ang duta sang nga dapat i-award ni sa ARBs, Agrarian Reform Beneficiaries, kag subuman ang plantang gintukod nila na sa area, no, kag ang pollution nga gintuga sini. Anyway, ato na nga dugangan, attorney, ang importante subog ya may mga legal action nga ginhimo kamo. Yes, we have filed a new case sa DILG against Barangay Captain Sombero and Mayor Manuel Escalante for dereliction of duty, negligence, kag betrayal of the public trust. Okay. Sige, attorney, salamat din sa mga oras padayunon tala ni sa dason nga mga edisyon sa Bumbuanay Sound to. Salamat gid, attorney. Salamat man, Bombo Daniel. Liwaton tani kay kinan ma-warningan tang aton nga gobyerno sang may posibilidad nga disaster dira sa Barangay Purisima, Manapla. Okay. Sige. Dapat yan mga kabinan sa Attorney Brick Reyes. No, sugpunan tala ni Buwas na ang pinaka mga pagtalakay naton sini kay kuha naton sang payag si Governor Eugenio Bong Lacson. Sumuman si Mayor Escalante, no, dra sa Banwasang Manapla. Kag sa pila ka mga punto man nga gusto ipanabuot sa mga katawhan dira sa may Barangay Purisima. 12 minutos na nakaligad sa tayong nangalauna. Ari kita na sa aton nga Valentine Around the World. Valentine Around the World. Valentine Around the World. Bombo Radio will give you a glimpse on how Valentine is celebrated in other countries around the world. Saranghe. Eklipede. Yachubyal Valentine Around the World on Bombo Radio. Ziwa Indragosti Tilor, Felicita. Amo ini magtinamyawanay sang Happy Valentine's Day. Ang mga Romanian sa ila official language nga Romanian. Subong adlaw sang pagigugma, Happy Valentine's Day, mga kabombo. Kadto naman kita sa pungsod Romania. Ago di baloon kung paano sila magsaulog sang Valentine's Day. Ang Romania isa ini ka pungsod sa Central
Eastern kag Southeastern Europe nga ang mga katupad pungsod ginalakipan sang Bulgaria, Ukraine, Hungary, Serbia kag Moldova. Ang Bucharest amo ang capital kag largest city sang Romania nga ang populasyon karon nagadangat sa 19.1 million. Bangod nga unitary semi-presidential republic ang klase sang panggobyerno sa Romania, ini ang ginapamunuan sang ila presidente nga si Klaus Iohannis kag Prime Minister nga si Nicolae Ciucă. Ang Romania subong isa pa lamang ka developing country apang mayara sang high income economy kag nagabutyog pa ibabaw ang ila economic growth sang nagsugod ang tuig 2000 kag padayon na tubtob karon. Romania's economy is now based predominantly on services and as a producer and net exporter of machines and electric energy through companies. Sabayin sang pagtuluhan, 92% sa kabugusan nga populasyon diri ang mga Kristiyano nga ginalakipan sa mga Romanian Orthodox, Protestante kag mga Katoliko. Amo ini ang rason kun nga madinuagon man ang pagsaulog subong adlaw sang Valentine's Day sa Romania. You're the best thing that ever happened. Apang mayara sang Day for Lovers ang mga Romanians kag ini ang ginahiwat sa Pebrero 24 na pulo kaadlaw pagkatapos ang Valentine's Day. Ang ila ginatawag Dragobit o kon Dragomer nga isa ka traditional Romanian holiday. Base sa tradisyon, sa among adlaw ginalaga sa mga manug pangaluyag nga mga lalaki ang ila ginapangaluyagan nga mga babayi kag kung malabot na sang lalaki ang ginalagas nga babayi, iya ini halukan. Ends in a kiss sealing the public engagement of two lovers. Cause for every... Samtang, paano naman maghambal sang I love you ang mga pumuluyo sang Romania sa ila official language nga Romanian? Well, ini sila nagasiling Ti Iubesc. Ti Iubesc from Romania. You're the best thing that ever happened to me. Okay, mga kabyanan, of course, kay gindala ko kamo sa Romania. Ipakilala ko naman sa inyo sa aton nga mga kabombo, sa aton nga mga maukod nga tagpalamati kag aton nga viewers sa Facebook Live kag YouTube channel. Ipakilala ko sa inyo subong ang aton Bombo International Correspondent sa Romania, si Ana May Valencia Sivo sa Pia Kalinya. Ma'am Ana May, mayong hapon. Hello sir, mayong hapon. Anong oras da ma'am sa Romania, subong? Subong alas 7 sang aga. Wow, good morning, gigilda sa inyo, subong. Good morning. Good morning, sir. Happy Valentine's. Bali, curious kami diri sa Pilipinas kung di sa amon subong Valentine's Day. Kag of course, kadamo sa mga flowers nga nabaton ang pila ka mga kababayinan, no? May mga partners sa ilang nga kabuhi. Dira sa Romania, paano gina-celebrate ang Valentine's Day, ma'am? Dere sir, pareha lang man sa aton da sa Pinas. Ang mga usually gahatag man mga bulak, mga bouquet sang bulak. Mga chocolates, balloons. Then pagkatapos na usually ang iban gagwa gakaon pa niya pun sagwa. Then ang mga young ones, mga teenager usually gasuksok sila couple shirt para ma-recognize nga sila as nga biyahanay. Mga parehaman sa aton sa Pilipinas. Okay. Sa mga malls dra kag mga kalan-an may mga promos man sila nga gina-offer sa mga gusto mag-dine in sa ila? Oo sir, may ara man ga promo mga restaurant tapos may mga program sila. Parehas diri sa amon sa Romania subong, may ara man kami grupo sa mga Filipino dere since nga may restriction pa may COVID so wala pa mayo gid ga celebrate pero sang una ga celebrate sila, ga get together, ga parties, may search for Miss and Mr. Valentine's, mga amo nga programa diri sa amon sa una. Way gid manggali isang pariho gid tanan no diri sa Pilipinas. May ara man dra pero diri sa Pilipinas grabe pagig artistic kay may mga color coding pa ni nga kung sino tuya ang may ara siya sang nobyo or nobya no nga color ang single, ang bingkong,
ang kuan gid ang wala gid sang inspirasyon during Valentine's Day may mga color na. Ambot dira sa Romania may amo-amo man sila nga nagakatabo da, ma'am. Sa dere, usually mga teenagers lang man, mga young ang very careful sa mga amo-amo, mga couple shirt, mga color coding, dere sa mga medyo may edad-edad na. Doon hindi naman sila aware gid sa mga amo na nga tradisyon. Wala na nila gina-mind. Wala na nila ginamind. Tapos pero sa ang importante kung nga let's say, sa mga may edad niya, ang importante nga basta nagaintindihan na lang every day is Valentine's Day. oo, eksakto gid. Kag diri sir sa mga young ones pa mga bataon pa, mga nubyahana, usually ang ginahatag nila mga bouquet, mga chocolates, balloons. Pero kung mga asawahay na, ang ginahatag sa mga bana nila, tanom na gid, mga nasa misitera na nga nga bula. Oo, kay para magamit sa next month, mas spring na di sa amon, pwede na nila itanong puta, isaylo nila ang tanong. Maayo no, kag siguro kung mga bana na siguro daya kag nakapangasawa sang Pinay, pwede nyo man mapabati-batian siya, hindi lang kami asang bouquet of flowers. Kay sa diriya sa Pilipinas nag-ususubong nga ang bouquet, ginabutangan sang madamo pag nga mga sino no kun 500. Mga chocolates, mga kwarta. Dere sa ilay wala man gid lang gid, normal lang balloons, chocolates, bulak, tapos mo na ang bulak nga nakamisitira gid siya nakatanom. Pero sa imo mas maayo yang nga bulak na nakamisitira no kaysa bulak yang nga bouquet abi kay do inaya malaya lang na kung sa misitira. Kuan na ginaya, lawi ginaya nga kuan gina ning pagtanom mo iya sige na nila mapamulak. Eksakto gid. Makita mo pa sa saulihi nga gadako ang tanom. Kay ang isa lang man kasi malaya na dayon kanugon lang. So kung mas gusto ko ang sa misitera na lang kay para mapadamo pa gid kung pwede. Pero sa imo da anong experience mo sa sining mga paghatag sang flowers? May mga nabaton ka man nga ara sa misitira na? Oo sir, usually kada Valentine's ang akon nga bana ginahatag sa akon sang mga nagligad nga tuig may ara sa una-una gid bouquet kay baguhan lang tapos ang nagdugay tanom na nga na sa misitera kag mga chocolates, mga iban nga gift. Ang chocolate siya hindi gid hindi gid siling abi nga malipatan. Okay. Magano ka na ka dugay kalawig na sa Romania? Manog 5 pa lang ka tuig. So bali taga Romania gid yan, no? Romania nang imong napamana. Oo, Romania na ako napamana. Okay. So sa pagyatinir mo sa Romania, bali nakabatsyag ka man sa nga kahidlaw di sa pamilya mo sa Pilipinas, paano ang paglingaw-lingaw mo dra? Ilabi na kung Valentine's Day. Ano lang, video call man sa ila, tawag sa ila, message. Kag may kalikawan man ko sir kay may bata man ko nga gamay, so hindi man gid kumayo busy ko sa bata. Hindi mo gid mabatyaga ng kahidlaw. Okay. Sige. For me. So, dira subong bali mag-Valentine's Day, no? Bulan sa Pebrero. May klase da yan, no? Kung ikuan abi naton, antes ang pandemic, di ba? May klase man magluwa siguro subong nga daw way ga klase. Pero bulan sa February usually may klase da. Oo, may klase pa di subong sir. Tapos ang iban online class pa. Ang iban nga school ga online class, ang iban ga face to face. Face to face na. Depende sa protocol sang mga eskwelahan. Oo, kay inang pag online subong bilang tungod na sa pandemic, no? Tungod sa pandemic. Okay. Kag diri sa amon hindi naman gid amon akadamo ang cases, ang gastrikto na lang sila kung magsulod ka sa mga restaurant, amo na lang napagamit mo mask, pero sa gwa pwede ka lang kalagaw maski wala ka nagasuksok mask. So bali sa mga eskwelahan may mga may mga programs man or mga kun ano nga mga activity in relation sa pag celebrate sa Valentine's Day ng mga estudyante na bali
do pareho man din sa Pilipinas, no? Nga do may mga ginatag man sila ng mga Valentine's cards or mga roses sa ilang nga mga teachers. Oo, sir, gadala sila mga Valentine's card, mga bouquet, mga bulak para sila nga mga maestra. Something ma-express man nila nga love nila ilang nga teacher. Okay. So, wag gid sa kinalain gito diri no sa aton sa pungsod Da, na oo, Pilipinas. almost Anyway, the same lang gid sa Ma'am Ana Pinas. May Valencia Sivo, salamat gid sa imo nga kwan, salamat gid sa imo nga oras kag basi may tamyawon ka diri sa Pilipinas kag sa imo nga mga himata diri sa Negros. Madamo gid nga salamat, sir. Ginatamyaw ko si nanay, si tatay, si Andrea, si Gian, si Bong, si Joy, mga magulang ko kag mga utod ko sa Manapla. Kamusta ka muda subong sa inyo? Amula sa Happy Valentine's sa tanan-tanan nga Negrosanon kag sa tanan nga pumuluyo sang Bacolod, Manapla, tanan nga mga Negrense. Happy Valentine's. Hope na enjoy nyo ang pag-celebrate sa Valentine's sa Pinas. Okay, Kag sige. safe sa tanan, especially now nga may COVID, halong kita permi kag maging mayo lang lawas permi, sir. Okay. Sige, salamat gid. Mga kabyanan na batian. Ang aton nga Bombo International Correspondent sa Romania, si Ana May Valencia Sivo. Daw kag nag-chairman sa nga gamay nga mga insights sa kung paano gid siya gina-celebrate ang Valentine's Day sa Romania. World. Valentine around the world. Keep tuning in to find out how Valentine is celebrated in other countries. Valentine around the world on Bombo Radio. Okay, 25 minutos mga kabyanan ang nakaligad sa tag na galauna. Balikan natin karon dugay-dugay ang report ni Bumbulyan ni Zil Minardo. Kumusta na to ang flash report kagina? Kay isa ka bangkay nga nasapuan. Balikan naton pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Mga kabombo, kahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pang-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Flash Report. Mga kabyanan, ko naman nato ang isa pagid ka flash report sa patrol. Isa naman kasunog nga nagluntad sa sinigid nga mga inoras. Patrol Bumbulyani, please come in. Isa naman ang kasunog ang nagaluntad dira sa maya Yanson 1 Erorico Subdivision Bombodan, no? Barangay Mandalagan, siyudad sa Bacolod, sinilamang gid nga hapon na Bombodan. So pagkatapos naton diri sa may area Bombodan kiti subong ari pa kita sa may area sa nga Purok Maninihon, barangay Pahanukoy, no? Siyudad sa Bacolod Bombodan, kung sa diin may nasakwan nga isa ka bangkay diri mismo sa sulod sang iyang panimalahi Bombodan. So kaupo naton subong ang tupad balay sini sa nga biktima bala Bombodan. So ang victims naging kilala kay Ranel Era 32 anyos. Ranel Era? Yes, Ranel Era, Bambodan. So Bambodan, kaupo naton diri ang iyang katupad balay sini nga si Ma'am Mary Ann. So chikero naton ang Bambodan kung nga paano ginibala, no, na diskubrihan ko na kitaan dira o kana sapwan ini ang bangkay isang biktima sa sulod mismo sang iya panimaray. Mama ayong hapon, so mama base sa inmo ginang panaysayon paano ginigani nimo dira na balaan nga mayara nga patay sa sulod sang balay. Panimaho kami tas gin try namon sa may tamo sa may bintana sang iya nga jealousy nga ara ang baho. Kingakas namon ang apat ka jealousy kagin hinga ka sa gimpasulod na mo lang sa kabata ang para maabrihan ng pertahan kay tungod nga nakalak. Di amo ta pagsulod ko, nagrikta ko sa iya kwarto, nag-abri ko sa iya kortina, nakita ko gahapaon sa punta sa iya nga kama. Yes. Na puno na siya kadugo. So sir, naghapa na lang sa ma'am, no? Ini ang victims. Oh, gahapa na lang sa atas way na ako katipara kung ano ang halinan sa iya nga kinimatay kay nagwa na ko kay dulom iya nga kwarto. Sa saan o gani last mo ni nakita ang victim, ma'am? Sang Sabado lang sang aga. Sang Sabado. So Bambodan, sa subong Bambodan na daw medyo hindi gin manami sini ang baho kay in a state of decomposition na ini Bambodan ang bangkay. So subong ginatingwaan nga ma-extract sini sang punerarya Bambodan kay daw medyo mabudayan sila no kay duga kaagnas na ini ang biktima nga yara sa sulod. So may posibilidad 2 to 3 days Bambodan. Why na siya upod sa ilang balay? Siya lang isa nga naga-star? Yes, ma'am, siya lang na di isa gid nag-star, no? O siya lang di isa sang star. Kung gabi ari di iya bata kay nakuha sa Iloy. Kung adlaw arto sa Iloy kay dapit laman ari laman sa may province bilang iya nga Iloy ga arkila. So kung kakis ang bata ya ara man da pila ka tuig ganing bata, ma'am? Do 9 years ata ang bata yo 10.
Pero halin sa nga Sabado nga last mo pagkakita wala na diraya kakadto ang nga bata. Waay na, kaya ito na sila sa nagpuli. Nasa kano sa kantuni, wala ko kabalok kung saan sa nagpuli. So ano ni pagkakilala mo gani sa kay Sir Ranela, ma'am? Ipuson, tas way man na siya gamo buot man na sa, tas hindi man na sa gid pala bisyo, kaya duway man na sa bisyo. Diin ni siya gani nagaubra. Sa may printer man sa kay pang deliver man sa printer, galing way ako balok ano nga na sa ilang opisina. Yes, sa Bambodan. So bali ano bulag di sa asawa niya? yes, sa Bulagay, ini sila sa asawa, ya Bambodan. Kagong kakisagi nahulam niya lang ang iya nga bata, sinisaya nga asawa, Bambodan. O, pinakabilog kabataan niya, isa lang man? Pila gini kabataan niya, ma'am? Isa lang man. Isa lang, Bambodan. So, 9 years old, ini ang bata ni Sir Ranel. No, nga kung kakisamo na di ang upo niya. So, since ang last pagkakita, sinini ma'am, sang Sabado, so, wala na ininiya, nakitaan nga nagkadto diri ang bata ni Sir Ranel Era. So, may posibilidad na Bambodan, nga 2 to 3 days na ini, nga nasa, ako na nadaraan sang kabuhi. Yes. So ato na Bambodan, no? Nakita naton nga naglabay na ini ang bangkay, no? Ang gindala na sa funeraria El Nalago na Bambodan. Okay, oo. So bali siya lang na isa nag-star, no? Kag bulag sa asawa. Away sila sa binabatian nga commotion dira sa area. Ma'am Mary Ann, halin sa nga Sabado, wala man kamodri may nabatian nga komosyon o kung man naganilagatok sa may sunod. Waay man, kay kagawad, mati kay lapit kami di basketbulan mo muna hindi na mabatian ang gawot sa ila balay bisang gabi. Kay daw mo sa batang agay ng pangsagwa. Kag ini bala Bambodan ang iya nga balay, no? Sirado gid ni siya sa sulod na kala, which is ang ila sini nga passes dire isagin pangkakas na lang ininila ang jealousy para makasunod ang bata panigin pasulod niya man para chikeron. Para mabrihan lang. So medyo mataas manigani ang jealousy Bambodan, no? Halin gid sa may dalom. Yes, sa Bambodan. Sino ganitong si ang imo interview no si Mary Ann gid ang nakakita sini una sa bangkay? Yes, Bambodan. So kay nakapanimako ini siya kaga ang nakakita gid sa Bambodan ang ginsugo nila is mismo ini ang bata, no kaga sila man mismo. Yes. Oo, tinga daw nahambal niya to gina may mga dugo ano may pilas? Wala sila may nakita Bambodan nga pilas pero may dugo ko no ini nga nakita sila sa may salog na Bambodan. Okay. Way mo tuma naglakat na si Mary Ann, no? Kuanta tani ko na nung ano gito kompleto nga ngalan ni Mary Ann? Ma'am Mary Ann, ano gani ang apelyido? Robles. Robles ang Bambodan. Mary Ann Robles. Okay. Yes. So bali basta ang kita nila to na may dugo. So ma'am, wala man kay mo may nakita yung pilas diri no? Waay. Kay dulong iya nga balay, hindi mo kami kabalo kung ano ginang ginamatay. Yes, pero may dugo kamo nga nakita. Wala nakita, pero kami sa di tapit, ma'am? Ara naman sa iya nga gagawa naman sa may ulo ya guro na yung kaya ara na yung sa uluhan niya ang dugo mo. Yes, ara sa uluhan niya ayon na Bambodan. So diba si natural na itong kwan niya pagkamatay niya? Yes, amo na naton nga chikeron karon Bambodan. So chikeron naton karon sa Maya Police Station 8, no, ang nahanungod sini nga insidente Bambodan, no, kung mayara bala may posibilidad nga may nagpatay o kung na natural cause of death lang gid ini Bambodan. Sige, Bumulyani. Yes, sa Bambodan, live gikan diri sa Purok Maniniho na Barangay Pahanukoy, ini si Bombolyani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bumbo. Salamat kid Bombolyani Zil Minardo. Report ba kebenan ini may kantanan sa isang kabangkay nga nasapuan sa sulod siya nga puluyan pero hindi pa ni mapatod kon may nagtugas ang krimen o kung may krimen nga natabo may nagpatay sinisiya or basi may balatian or na-stroke ini siya, na cardiac arrest. Ang gintunaan siya nga kamatayon. Ginausisa pa sang mga sang aton niya nga investigador sa aton niya nga mga kapulisan. Dira sa may police station number police station number 8. Sige. So, baluan natin karon dugay-dugay ang pila ka mga update no kag follow up sa siniyang pagkasapo sa isa ka bangkay dira sa may barangay Panukoy sining syudad sa Bacolod. 34 o 37 minutos sa nakaligad sa tagnang launa. Ay nga gawon ko na ni report di Bombo Andro Burgos. Ini may kantanan sa sining reaksyon mga kabiransang PDEA sa report nga nagaguluwa karon
nga may pinaka mga drug personalities daw nga ara karon sa Bureau of Jail Management and Penology naka-detain banwa nga sa gyapon napisar nga ara sila sa sulod sa nga detention cell makahimo pa yang magtransaksyon sa pagbaligyan sa illegal drugs pagi sa telepono pagi sa cellphone nga sa diin ini ang ginpanginwala man sa Bureau of Jail Management and Penology nga masyado man imposible kuno nga mahimo nila ini kay pang-confiscate man ang ila sini nga mga cellphones. Di paano nga makahimo sila gyapon maghatag sa instruction nga instruction sabi nga sa pagbaligyan ng isang illegal drug sa gawasang prisuhan kay way man nila sa mga cellphone. Ano ang mahatag sini nga payag sa PDEA sa Philippine Drug Enforcement Agency. No, kung naton ang report upod sa kay Franz Andrew Burgos. May kaintanan sa siniyang nagagawa nga report. Sa ako lang niya, kung hindi man siguro magagawa ang report kung wala si may nagkakatabo. Kaya bisan pa sa Muntinlupa, sa New Bilibid Prison, Banwa, ang mga drug lords nga ato dito na detain o ato dito na abigin pasulod. Pwede nakahimo magyapon gani sang transaksyon sa ila sini nga mga subordinates diri sa guwasang prisuhan. May mga subordinates sila mo, no nga mo ang nagabaton sang instruction kay naga-implementar sa kung ano ang instruction sa ilang nga boss ngara sa sulod sa prisuhan. 40 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang launa diri sa ito na pagpangalagad sa latuntunan na bumbo anay sa udto, sige lang. Daw alang-alang na ang sige lang daw alang-alang ang signal, no? Ni Bumbo Franz Andrew Burgos. Diri sa bahin sa reaksyon, no, sa sining sa gina-report nga pag gamit no sa cellphone sa pila ka mga drug personalities nga sa sulod sa jail para nga magpatigayon pagpadayon sa ila sini nga mga transaksyon sa gwa sa prisuhan. 41 minutos ang nakaligad sa tagnang launa. This time, ara na si Bumbo Franz Andrew Burgos sa piyak linya. Bumbo Franz, please come in. Bombo, daan sa latest ng mga investigation, no? Kaya may mga nagliligat, ng mga nabaton, especially Bombo, daan nga may mga nag-circular kuno nga illegal nga droga sa sulod sang pila din ka mga prisuhan, no? Especially diri sa siyudad sa Bacolod. So Bombo, daan rin natin yung pakigamutan ang isa sa mga ahensya no nga masiling nato bala nga nagatap naman na basta illegal nga droga ang pag-istoryan. Amo ni ang Philippine Drug Enforcement Agency o kunang PDEA. So bumbudan diri check nato sa bahin sang PDEA Regional Office 6 no. Pagi sa ilaning Regional Director sa kay Sir Alex Tablate. Nano ko di bumbudan sa mga investigasyon man pala o kun masiling nato bala bumbudan nga may mga presensya o kun naragid ang o kung masiling ito may aragin ng illegal nga droga sa sulod ng pila ni ka mga district jails diri Bombudan, no? So mismo sa kay Sir Alex Tablate nga ginatanaw na nila Bombudan nga because sa amo ni nga sitwasyon subong sa pandemic tiyang ilan nga pagchekyar kag pagbantay Bombudan dito medyo na apektuhan man, no? Apektado kay because nga galikaw man sa paglakpas sa COVID-19 kaga because ang transmission bala no kaya nagaulhot panibong-budan na panibago ning Omicron variant. So ang pila ka mga operasyon sang BGMP kaga PDEA na medyo do naapektuhan no kuno medyo nagaganhagan bong-budan no but so mismo sa kay Sir Alex Tablate may regular ni sa bong-budan nga pagchekyar o kung pag-usisa darabi sa mga preso dara kon sa mga PDL sa sulod sang presuhan no kung may mga kontrabando o kung may mga butang dabi bumbutan nga ginabawal dira pala sa sulod sang presuhan nga pwede magamit ng isa ka preso basta magsiling kita gani persons deprived of liberty no nga may mga butang gid nga hindi dapat pwede magamit basta ra ka sulod sang presuhan but anon tani bumbutan kay may mga pag check ni gani ang sa personnel sa BGMP nga may makuha sila gani nga mga kontrabando no nga may mga butang dabi nga mga matalom dira ka butang o kung especially amuni ang mga cellular phones no which means bumbutan paagi sa amo nga mga kontrabando nga ma-check o kung makumpiskar dira nagapadayon ang nasiling ning nga mga transaction no kung matuod gid man ang nasiling ning nga mga
aligasyon man bumudaan nga sige gyapon ang pag-circular sang illegal nga droga sa nasiling nga mga specific district jails, no, kung mga sa bahay mismo sa BGMP. But bumudaan sila mismo sa kay Sir Alex Tablate, padayon niyang ilang partnership, no, kay may Greyhound operation isla bumudaan together with the BGMP nga siyempre ginagamitan nila sa mga K9 units para ma-check ra bumudaan kung kung may mga kontrabando nga ara gyapon dira, no, nga ginabawal sa pila ni ka mga district jail. But because of this bumudaan, so mas naghugot pagit ni gani, no, ang pagbantay sa BGMP personnel, especially sa mga presuhan pila ni ka mga district jails diri sa aton, nung bantayan kag tutukan kung may maging positibo gid man nga presensya, no, sa nasiling nga mga kontrabando sa sulod sang presuhan na bumudaan. Yes, bumudaan may dugang nga payag sa aton kag pahayag sang PDEA Regional Office 6, no, sa paagi sa ilan ng Regional Director sa kay Mr. Alex Tablate. Previously naman, yun na din ang mga info natin, no. Dati pa naman yan as regards dun sa mga nakakulong sa mga facilities natin. However, as far as yung participation natin ngayon is concerned, dahil nga sa pandemic, medyo nawala yung natin, yung Greyhound na kasama kami. Although we know na hanggang ngayon ay regular naman na ginagawa ng mga taga-BGMP yung mga Greyhound operations. At ito naman ay napakalaking bagay kasi nga in the news nakita niyo naman na madami ring mga na-confiscate na mga contraband, lalo na yung mga armas. So, isa kasi ito na pa rin na nagpe-persist na problema. Yeah, actually, as per mga naging operations din natin dati, no, at as far as yung interview natin sa mga nahuli, actually kung i-base natin dito sa Manila area, more on transaction naman ang nangyayari lang sa tawagan. Pero as regards doon sa actual na item, ang kumbaga ang transaction doon ay sa labas na. Kumbaga may mga contact person sila. So yun yung nagiging usual na mga modus na nangyayari. Although may mga ganun pa rin talaga nangyayari, kung i-compare natin years ago, napakalaki ng difference na. Kasi continuous naman yung monitoring ng mga kasama natin sa BGMP sa mga facilities nila. And I don't think na pinababayaan naman yan. Although talagang may magagaling din lang na mga detainees na yun pa rin ang modus nila. So kaya nga, napakalaking bagay yung regular na Greyhound operations na kinakandak nila kasi during these operations, madami rin nakukuha mga cellphones dyan. Ang cellphone kasi ang crucial na kailangan talagang ma-prevent yan kasi yan ang mode of transaction ng mga involved sa kayong mga contacts nila sa labas. Right, oo. Yan naman ang talagang tinitingnan natin at alam naman yan ng mga kasama natin sa BGMP at hindi naman yan pinababayaan. Kaya nga lang, minsan talaga may mga nakakalusot for reasons na hindi natin alam. Kaya nga may mga recoveries pa rin sa mga Greyhound operations. But this coming month siguro, pag itong pandemic ay medyo bumaba na, we are planning na mag-join ulit tayo, kasama sila. Kasi may mga programs tayo at mga activities, yung mga joint Greyhound operations natin. Napakalaking bagay nito kasi ini-implement to sa lahat ng mga facilities na under sa BGMP. Okay. So, last question na lang, Director. As far as PDEA is concerned, isa itong naging hindrance sa mga joint activities natin with BGMP dun sa mga Greyhound operations kasi nga sa pandemic may limit natin yung mga tao na papasok sa facility kasi alam naman natin na may mga nangyaring hawaan. So kaya nilimit ito. But we are not saying na tapos na yon. After lang nitong pandemic, I'm pretty sure na babalik tayo dyan at magiging regular uli yung mga conduct ng mga joint Greyhound operations natin. Bumbo Franz? Bumbudan. So, tiyan mo to, no, sa bahay mismo sa PDEA, well together, bumbudan sa BGMP. Wala man sila nagkakakulang dara sa pagbantay
kag pag usisa man ra pumutan sa mga PDLs tra kung ano tra ang para sila mga possession dra, no? Especially ginabawalan kini ang mga kung ano man dating mga butang, especially mo ng illegal nga droga dra, no? Kag kung ano pa dating nga mga posible dra nga mga kontrabando, no? So ang PDEA kag ang BGMP as na-mention man ni Sir Alex Tablati pumutan, di ara gid ang ilang pagugpong man dra, no? Para matapna dra be kung ano na mga butang nga ginabawalan sa sulod ng sining nga mga district jails sa pumutan. Okay. Yes, Bombodan, para sa papangalagan sa bombohan ito, Antonis Bombo Franz Sandro Borgosa. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent na world number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Franz Andro Burgos. 47 minutos na kaligad sa tagnang alauna. Banwa ginakulabos kita sang oras sa aton na pagpangalagad. Updan na naman kita buwas. Upod sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tip sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagod malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo ba
bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos. Labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy
para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalipas sa takna 2:00 sa hapon. Hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki sa mga nakatuni na sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz 630 sa lilusuan sa inyo sinitagsa ka mga radyo. Hello and good afternoon. Today is Valentine's Day, adlaw sang paghigugma, ipaambit, ipabatsyag, ipangibabaw ang ginatawag love, L-O-V-E, gugma. Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, February 14 and it's a Monday. Kag by the way, sa aton sini nga mga dear listeners, sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, without much ado, masugod na ko dayon kay nakapromisa ako sa akon sini nga special guest sa sini nga hapon, mga kabombo nga alas 2 ang amon sini iya nga pag-interview kay ang aton sini iya nga espesyal nga bisita sa sini nga hapon taga Boracay ini siya mga kabombo sa Malaya, Aklan. No, dira agi sa sentro sang Boracay, pero nakapamana sang isa ka foreigner, no? Taga Switzerland, mga kabombo. Kahapon sa Good Morning Philippines, si Dr. Sanikas Manto from Switzerland. Ang aton siniiya nga naging espesyal nga bisita sa aton sini nagapadahan nga Valentine's Day around the world, no? Sa aton sini nga segment. Pero sa sini nga hapon, diri sa aton palatuntunan kahapon lamang, ang aton sini espesyal nga bisita ya magapaambit sa iya sini iya nga true to life story. Labi na gid iya sini nga love story mga kabombo, no? Dugay-dugay with matching pictures panada bombo Anthony Moti. Ara na siya bombo Anthony sa aton sini. Okay, ihulat-hulaton ta siya mga kabombo. Mangin bisita naton mga kabombo ang taga Boracay nga isa man sa mga nagpaambit sa iya sini kasaysayan before
diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, no? Aton gid nga avid listener, no? Labi na gid yan sini pamilya dira sa may Boracay, si Ma'am Marisa Jason Gabriel mga kabombo, no? Nga nakapamana sa isa ka Swiss national, isa ka taga Switzerland kag very happy nga puyo dito karon iya sa may Switzerland mga kabombo. No, live and direct gikan dito sa may Switzerland. Aton siyang pag-istoryahon since we are celebrating the month of love and February. Ma'am Marisa, ara na kita, no? Basi bala Bombo Anthony nagahulat sa bala sa aton nga YouTube kay dra na sa aton YouTube naga-monitor Bombo Anthony, no? So ara naman kita sa YouTube, no? Sa aton siniiya nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, daw wala pa kita sa YouTube Bombo Anthony, ara na kita. Sige, dali lang gid mga kabombo. Sige, paambit lang kita anay sa aton siniyang pambukas nga bahanon. It's a love story. Produkto sang Bombo Music Festival 2020 mga kabombo kag taga-dirigid ginapabugal tagid ang aton siniyang composer. Kag ang mga interpreter taga-diriman sa syudad sang Bacolod, no? Yari ang aton si pambukas nga bahanon. Produkto sa aton kay kaugalingon nga paindis-indis sa pag-compose ng mga original beautiful songs. No? Taga Bacolod si Sir Ed Miraflor Jr. Si Sir Edgardo Miraflor Jr. amo ang nag-compose sini. Kag si Jasmine, kag si Tim. Si Tim Gatuslao nga long hair, very guwapo. Jasmine, mga kabombong iya sini ka-duet nga kagwapa-gwapa man. Iyari mga kabombong aton si pambukas nga bahanon produkto sa Bombo Music Festival 2020 ang ambahanon Someday When I Am King. Someday When I Am King was written as kind of a dream for a simple person not really living in the privilege of royalty, but they don't treat it as a privilege but more of as an inherent right. The song was written for a special someone, and it's more of a love letter and asking her to be my future queen and building a kingdom we'll call home and building a future with her, with our prince and princess. My birthright, but my cap will be my crown. The broom will be my scepter, and the stool will be my throne. The doves will be the horses with the prince and princess of her own. The shack will be a castle, and a kingdom we'll call home. We don't need a red carpet in our humble royal ball. We'll be rulers in our slippers, dancing in our wooden floor. In our simple regal banquet, let's forget the silver spoon. Promise I will cook your favorite and we'll dine under the moon. Ooh, please hold on, my queen. Soon we'll live the dream in a different realm. My fate will change. Just pretend, 'cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when I am king. We don't need a bed of roses, the curtain is a purple robe. My arms will be your mattress, I'm your blanket from the cold. In our rags we'll look majestic as we lord our little world. Our love will be our treasure, more than all the pearls and gold. We have fought so many
just pretend. 'Cause in our hearts don't make, you and I will reign someday when I am queen. Philippine Standard Time, 15 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Mga kabombo, sa aton sining nga mga dear listeners, sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Mapula-pula ang adlaw. Ti si Miss Justo medyo nakapula, pero maroon ini ang mga kabombong ako, no? Maroon. What's the meaning of maroon? Pero kung lang tawon mo daw, red man ako. In love with successful marriage. Kag ang inner ko is white, meaning kung puti kuno nagasimbolo sang puti, meaning basta buhi. Ang importante buhi. Ti amo nang aton subong iya nga mantra diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Importante buhi kita mga kabombo, no? At least bisan ano pa dira ang mga problema, dayon sa gihapon niya ang adlaw sang pagigugma. Kay sa nasiling ko na may ara kita sang espesyal nga bisita sa sining hapon, si Ma'am Marisa Jason Gabriel. Nakapamana sa isa ka taga Switzerland mga kabombo. Sa aton sining mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki. Standby ka mo kay aton siya nga mangin bisita live and direct dito sa may Switzerland mga kabombo, no? So ara na si Ma'am Marisa, dali lang gid. Ang aton sini iya nga dear listeners, no, ari na sa aton sini nga linya si Ma'am Marisa, no? Sa live and direct dito iya sa may Switzerland mga kabombo. O ti sige, dali lang gid. Ang aton diri naman nga ano ay ho nga kodigo. O ti sige. By the way, Ma'am Marisa, good afternoon. Welcome diri sa kahapon lamang program. Kag good afternoon nagikan sa Pinas. Ma'am Marisa, hello. Dali lang gid. Okay na siya bang buto, no? Gais siya bisang monitor. Ate, sige. Hi, Ma'am Marisa. Good afternoon. Dali lang. Bala siya, Bombo Anthony, nga wala siya tingo gagwa diri. Ate, sige, dali lang gid ha. Mga kabombo. Ma'am Marisa, kay wala ikaw sang tingog. Kindly check sa imo siniiya nga ano abe. Ara na si Ma'am Marisa ho kanami man lang baya kay may pila. Ti sige ara na. Gadula-dula. Ara na? Ara na. Okay. Very good. Ma'am Marisa, sa liwat ngayong hapon, Happy Valentine's Day. Oops. Nadula naman how. Ara ka, ma'am? Okay, good Ara ka. na? Yes, ara ka. Okay. may hapon sa imo, Ma'am Marisa. Kung ako na lang ang earbuds ko kay daw amo tuguro ang problema. Ate, sige. Ma'am, hello. May hapon? Hello. Oo. Ano Mayong hapon dira sa aton. Yes. Medyo maano lang taguro mahulat-hulat sa aton siniiya nga pag converse kay daw delayed kita gamay. Ma'am Marisa, ano da oras subong sa may Switzerland? Subong is alas 7:18 sang aga pa lang. Alas 7:18 sang aga pa lang, no? Kay ti ahead ang Pilipinas
7 ka oras. Am I right? No? 7 hours. Oo. May lang kay ginhatagan kita sang panahon ni Ma'am Marisa kay she is about to go to work. Dira sa may Switzerland. Ma'am Marisa, no, by the way, if you don't mind, how old are you, ma'am? 43 na ko, Miss Jazz. Yeah, Turning 44 na subong tuig. Sa turning Nobyembre. 44. So, sa edad nga 43, I know as my friend sa Facebook, gabantay ako sa imo sa mga post beautiful places from Switzerland, kag may ara ikaw sa personal ang imo sila nga vlog. No, makitaan ko nga you are happy and contented with your husband. By the way, mga kabombo, sa nasiling ko na nakapamana si Ma'am Marisa sa isa ka taga Switzerland na si Sir Eric Carl Gabriel. Am I right sa pag-pronounce ng Eric or Erich? Eric? Eric na siya, Eric. Okay, Eric Carl Gabriel. Ma'am Marisa, no, without much ado, kay subong is Valentine's Day, san o ka mo nagkitanay, kag diin nagsugod ang inyo siniiya nga paghigugmaan na ni Sir Eric. Magkatrabaho kami sina Miss Jazz ang una sa Boracay sa may Calypso Diving. Bali, instructor, ina siya dito kag nag-apply man ako sang dive shop secretary. Dito kami nagkilalahay. Kay taga dira gigaya ikaw ya Ma'am Marisa tumando kagid sang Boracay sa sentro gid no? Oo, ang nanay ko taga Boracay gid. So bud silingon niya ang ginahandom namon niya nga makapaboracay imo ya dra kagid na bunag kag dra kagid na nagdako Boracay girl. Playground namon ina sang nagadako kami amo na playground namon kag ang dagat amo na ang pinaka-swimming pool namon nagadako kami. Tiyamakon mo na no kanami no. Kami ya nagahandom nga makabalik sa Boracay iban wala pagikani ka kadto pero imo ya playground, swimming pool. By the way, ma'am, nakita na ka mo dira sa mismo sa Boracay. Bali diri nagtrabaho si Sir Eric? Dugay na siya sa Pilipinas, Miss Jazz. Before ko siya na-meet, naga 15 anyos na siya sa Boracay nga nagatiner. Okay. Bali ang 2 years niya gabalik-balik lang siya kuno dason ang 13 years niya dira na gid siya sa Boracay nagstay. Gagwa lang siya once a year para matatakan na bala ang ilang passport sang visa naman for another year to stay. So that time sang una kamo nga nagkilalahay abi kag nagkit-anay nagatrabaho na ikaw kag siya amo man. That time pilang edad mo Mama Marisa? 20 anyos ko to. Very young. Oo, 20 anyos ko to pero may bata na ko nga isa kabilog kay may bata ko sa pagkadalaga Miss Jazz mo. Okay. Tapos pagbata ko sa iya, I see to it nga bago maubos ang savings ko, makakita ko liwat sang trabaho kay nag-resign ko to sa recent nga trabaho ko bago ko nagbata. Dason dira ko naka-apply sa ginatrabahuan niya. Muna nga dira kami nagkilalahay. Dira ka mo nagkilalahay. So kanami man no bisan na sa aton sini nga pagpangabuhi diri sa kalibutan may mga nagakahanabo nga kung kaisa mahambal kita pwede pa ako ka-move on, pero sa grasya sang Ginoo ya, all things work together for good, no? Nga adidto gid kaabigin toy-toy sang Ginoo sa amo na nga trabahoan. Kay dira ka mo nakita na ni Sir Eric. Pag pangaluyag yan na sa akon Miss Jazz, wala ko pa na siya seryoso. Kay ang tsura niya bala sang una Miss Jazz daw lamugo. Really? Ara wala nga daw 3 lang, 4 lang kabilog ang short niya. Daw wala sila gabayo. Kay mga diverse mo instructor. Wala pa chinilas. Kag tigulang gid na ang tsura niya sang una kay inom sigarilyo mo. Okay. Ang panit niya plus ang panit niya para sang una ko rinot na kay salt water abi ang trabaho nila. Kag dason hambal ko hindi niya siya seryoso kay siling ko kag ginsugid ko siya nga may bata na ko siling ko damo dalaga nga wala sa vlog. At first hindi siya magpati anay nga may bata na ko kay ang nagkatukadto to siya sa balay nakita niya ang mga manghod ko gasunod-sunod bala.
ang panganay abi ako sa Ay, eldest ka. Pila ka mo 11 kabilog? kami ka mag-ulotod. Pila? 11 kami ka mag-ulotod. 11? Gabi man. No? Ikaw Abali ang na pulo eldest. galing 11 ang ano ni? Ang huyap ano na gani sa Ilonggo. Ang isip 11 ang isip kay Okay. may kapid kami. May kapid kami. May kapid. Okay, Akyanon ka, ma'am, no? Pero nabi ka man mag-Ilonggo, ah. sanay kami kay ang Boracay abi multay man ang nagakaladto. Oo. May Ilonggo, may Hiligay nun. Actually halo-halo na. So dito kami dito ka mo nakita nay. Sang una-una niya ano gi siya dayon sa imo, nangaluyag siya dayon sa imo sang nagkitanay ka mo. First gid ninyo abi nga nakita niya ka, nangaluyag siya dayon sa imo, Mama Marisa? Wala pa man sang ato ko sa dive shop ga pulo pa si plat na siya pirmi ang ano ni tigulang ga ako lang ginapantayan. Abi ko na gani sang una ginasugo siya sang boss bala namon nga pantayan kami kay ga duty man na sila nga sang gabi nga naga-entertain bala sang mga inquire sang diving. Tapos ang balik ko kung ginasugo ni sang boss bala namon nga pantayan kami nga ara sa dive shop nga naga-duty kay wala permi ang boss mo. So ang balik ko nga ano ni tigulang nga ako lang ang mataya bala ara sa akong permi nga kadamo man kami nga staff nga bayi sa dive shop. Tapos ang uli ito natakaan ko sa dive shop kay daw kamingaw bala nga wala sang kabuhi ara ka lang sa likod sang istante nagapungko kabilog nga adlaw bilog nga gabi. Nag-ask ko sa boss ko nga kung pwede ibalhin ko sa restaurant siling ko kay the whole time nga duty kakita mo balang mga waitress kag mga waitress galag sanay daw mas enjoy Daw bala. kanamian kaya ya maglantaw sa ila. Mas nanamian ko nga galag sanay nga may action bala. Ginsugtan ko sang boss ko ginhalin niya ko sa restaurant. Kag sang nag-waitress na ko to, gaugtas ko na siya kay hindi siya mag-order sa iban nga mga staff. Sa imo gid. Hulaton niya pa na nga ma-free ako nga wala na ko customer sa ako na sa dayon ma-order sila ko ano ni tigulang kabuisit sila. Pinagkadto naman sa restaurant sa ibo. Kay ang restaurant nga na isa lang man ka balik atubang laman sa dive shop sa iyaman sa Calypso. Kag sang time nga to daw wala na ko ga-expect nga although bata pa man ko to wala na ko balaan ay ga-expect nga mag-entertain sang amo na kay may bata ko mo 3 months na to si ang bayi ko si Thea. Tiling ko daw mag-focus na lang ko anay bala sa bata ko kay daw nag-start ko sa umpisa naman. Pero sang ulihi to, mga 3 months man guro ang court niya sa akon. Kay nagsugod siya pangaluyag sa akon ka 3 months si Thea mo. Dason pag ga 7 months na si Thea sang ginbaton ko siya Kasi ko daw seryoso man siya. Kag naisip ko nga kung hindi man tanan pero naisip ko bala nga kung Filipino ang mapamana ko. It's either nga basi pag-abot sa ulihi tumboyon ko nga bata mo ay ginpadako ko ginpalamo ko amo na bala hindi man tanan actually hindi man tanan pero mostly bala may mga amo na cases do ginulikid mo gid si Thea ang imo baby baby girl okay so amo to hambal ko sige why not try siling ko daw practical lang bala nga rason pero may pitik mingaw ka man guro nakita mo siya guro nga ay, may pitik mingaw ka man nga. There's something sa iya nga nanamian ka man May ara, gid may ara man galing kay daw nahadlukan kung wala kay tigulang na siya daan kag himali kuya kun may asawa siya ya dire. You were 20 plus the time. Si Sir Eric pilang iya edad sa amo to nga panahon? 40 plus na guro kay 19 anyos ang amon nga diferensya. Okay. Daw ano gali no sang time ni Lady Diana, ni Princess Diana kag ni Prince Charles, mga amo-amo na ilang agwat. Kadlaw pa ko na gani isang una kay mag-upod na sa sakon, mag-off ko magpuli ko sa balay, upod na sa ang mga kalapit balay bala namon ara na ginasunlog nila nanay ko ara na ang apo mo te sunod. Tigulang mo. Mas nami tsura niya subong Miss Jocelyn tambok siya. Naulian siya and kay he's wala na siya. handsome. Nakita ko sa mga pictures mo sa vlog mo
kansam gid sa kay Sir Eric. Okay, ti amo na Nag-quit to. siya sigarilyo mo. Very Nag-quit good. siya sigarilyo 2005. Kag wala na siya Kag kaso nagatrabaho. more than a abi. year na kami nga wala man alcohol. So, nagnami, gidya ang ano niya, ang aura niya. Kag tapos wala na to sa permi sa painit sa tubig Salt sang water, Boracay eh. Mm-mm. So amo na to. Kundi ginsabat mo na siya. What happened? Pag sabat ko sa Miss Jazz, dayon niya kadto sa balay, kag nag-ask siya permission sa akong iloy nga ma-live-in kami. Kuha niya mga gamit namon mga pagkabutang namon kag ginhalin ko sa iya nga ginarintahan nga resort sa Tunglen pato sa una. Guyot namon si Tia, upod man kami nga tatlo sa isa ka balay. Okay. Bali 4.5 years kami nga nag-live-in. Bago kami nagpakasal, daw hindi man to gani kasal, kasi daw shotgun to nga, shotgun wedding bala. Nga aman. Kaya nagbusong ko kay Pau. Si Pau. After 4 years. Dason, pero before pa, nagpanghagad na siya nga magpakasal. Galing hindi ko. Kay siling ko daw hindi pa ko handa nga magpakasal. Kag isa pa, daw may akon bala nga daw may fears ka. Kaya akong bala nga ginalantaw nga damo man nagpakasal mga big weddings pa sa Boracay. Kaya damo mga Boracay noon nakapamana sa foreigner nga nagbululag man mo. Siling ko kag ang akon nga ginikanan mismo kung pila ang edad ko subong, amo man na ang edad nga nagaupod sila, wala pa sila nakasal. Pero sila man gihapon hasta subong. Okay. Doon mo na yung pananawan. With or without wedding, kung kamo gid na iya. Ugaling pagbusong ko to kay Pau, manugbata na ko mo. Manugbata na ko. Mga 2 weeks na lang kag mabata na ko, hindi na siya katulog, hindi na siya kakaon. Doon siya payayang excited. Oo, pagpa-ultrasound namon lalaki. Singati paano na iya makuha niya ang ako na pinito kung hindi kaya magpakasal sa ako. Kuya, adapon mo Ambal ko siya. Tama niya, ahay. Sili niya, hindi. Kuya, sili niya mapakasal. Gitaya. Okay. Te amo to ginhikutar namon ang mga papel namon. Dira pa sa Boracay. Oo. Wow, kanami. Time nga na, 24 pa lang ako. So, 24 below, gali, may kinahanglan ka pa na mga seminar Yes, ako na. Pero dako na tiyan ko, manugbata na ko gani. Si Pau, amo na sa uniko iho ninyo. Lalaki, kagkagwapo-gwapo. Dugay-dugay mga kabombo, by the way, mapakita ko sa pila ka mga family pictures ni Mama Risa. Mama Risa, go ahead. Daso na mo to, kadto kami sa Malay, kaya ang kulang na lang namon sa amon nga requirements is tong seminar gani. May seminar pa na tapos family planning na bala nga seminar. Gina-seminar so, nag-attend kami. Nag-attend kami. After that, nga gintagaan na kami sang certificate to. Hambal to sang nag-seminar sa Maara. Da si Mayor Kawaling sa babaw, sila niya sakaan lang, sila niya kag papirmahon, amo malang na kulang nyo. Di saka mo kami tos babaw kag pinapirma tapos wala kami sangging gasto sa reception, wala na sang kung ano-ano pa nga gingastusan, naghugot lang kami to sang mga witnesses sa munisipyo nga nagpirma sa amon nga marriage contract. Nagbilin 1,000 nga pa-snacks to sila, kag puli kami sa Boracay, kasal na kami. Okay. Ang importante, sa papel kasal gi kamo ya. Sa tubangan sa Dios. Okay. Legal dia. Yes, oo. Mama Risa, syempre, I know you're a very strong person, no? Lain yang imo siniya nga pagkatawo, rason man nga, hindi ka basta-basta kung sa ano pa, hindi ka Arab lang daw under the saya kaya ni Sir Eric, kay ti ka strong sa imo nga klase sang babayi. As couple, kamusta ang inyo siniya nga relasyon kay ti taga Switzerland siya, lain ang kultura niya, lain man ang aton si kultura, Mama Risa? Sang umpisa daw budlay man damo man ko ginagyan nga kabudlay, pero siguro nakita yaman siguro sa akon bisan sang una sa Boracay nga wala kuya huyog balang nga mag night out hasta nga nag-ari na kami
Unlike bala sang iban nga mga Filipina nga mahilig magwa, mag-outing. Amo na may grupo man ko din nga mga Pinay pero once in a while lang na siya man na nagsugo sa akon nga. Sige mag-join ka kis magwa-gwa ka man kay siling ko daw ka gastos man balakis magwa ka tapos bisa paghambalon mo abi magastos ka 50 francos 2,500 na sa aton daw manugon ka bala siling ko. Diri na lang ko sa balay amo na pero kis ginasugo ya ko na magwa ka man kis okay man. Kaysang nadugay, dire daw naka-adjust naman ko kag nakita. Yaman gid man siguro nga hindi ko bala pareho sang iban nga do ka pala dinungol. Okay. Oo. Kag nakita yaman siguro nga independent ako kaysang bag-o ko di. Nag-eskwela ko sang ilang nga lingwahe. After siguro sang half year nga ari ko di nakibot na lang siya, naka-open ako bank account, in-interview na ko sa McDonald's, nang-apply na ko trabaho, nga wala siya kabalo. Sila niya, ano mo to, paano ka naka-apply sa McDonald's, kag sa naka-open ka bank account sa bangko nga, wala ka pa German, sila ko, ano pulos ang kamot ko man, sila ko, sinyas sila ko, kaya ang English, wala diri Miss just useless. Ay, tuod. Hindi sila kaintindi. Kaintindi man, pero mostly gid sa ila, ang mga may edad na bala wala gid. Kay pagkadto namon di sang 2009, hambal niya, mga naga 3-4 years pa lang nga nagsugod sila English subject sa school. Ay, bago lang gid do sa 2009. So bot silingon Ma'am Marisa 2009 kamo nga halin diri sa nag-migrate kamo sa may Switzerland. So speaking of that, Ma'am Marisa, language barrier. Paano kamo nag-intindihan ni Sir Eric, although nga 15 years na diri siya nagtinel sa Pilipinas, especially sa Boracay, damo naman siya guro may nahibaluan nga mga local ninyo nga mga dialect, Ma'am Marisa? Ay wala. Ang nahibalaan niya lang na matinunto nga mga words. Okay. Wala na siya nabalaan nga hambal sa aton, di na siya kaintindi. Mahal ko, amo na kabalo siya, kaintindi siya, sintak ko, mga amo na. Pero wala gid siya kuan kay English pero fluent siya sang English. Ay okay. Amo na iya importante da ka nag-intindihan kamo sa English. Dira kami kakaintindihan pero kaysa mag-away bala ka mo Miss Jazz, mag-away kami. Nga ang kaugot mo bala daw hindi mabulong kay daw wala ka ka-express nga nagwa gid ang kaugot mo bala. Siling ko kis basta batian niya na yun puta ka ginaamo ko na siya kis. Linte basta maglupok na linte ko kabalo na siya aking mahipos na sa makita mo na lang na siya sa kilid gaamo-amo na siya kasi niya sa mga bata niya. Si mama niyo akig na amo na siya. Pero kinabuyayaw ko na siya sang aton nga lingwahe kis kay hindi mo ma-express mo bala ang kaugot mo bala nga kis nga bisan hambalon mo pa sa English nga amo na. To hindi mo gid bala ma-express insakto amo na nga buyayawon ko siya sa Ma'am Marisa. Ma'am Marisa, bot silingon ang language abi do hindi gid man niya problema sa inyo. Although nga sa amo na nga panahon kung gusto mo ya bala nga kun ara ka sa pick sa imo sini nga kaakig ti amo na ya ginausar mo ang aton sini nga ang imo sini nga local dialect. Pero never ina nga nangin problema sa inyo nga duwa kay different culture, different countries wala man niya. Okay. Wala man kay fluent man siya sa English mo. So sang time Ma'am Marisa nga ara ka na dira, ano man ang imo siniya na sugatan nga mga problema ninyo nga mag-asawa abi natural mala na ang pisa nga may mga problema usually sa mga nagapamana amo na mo foreigner I'm sure kadamo sa mga nagapamati may ara man plano nga mga pamana abi foreigner man so ano ang inyo siniya nga ginaawayan usually ni Sir Eric kag sinuuna abi paumod kag sinuuna abi sa pak usual nga scenario sa mag-asawa Ma'am Marisa? Sang sinugdanan ang ginaawayan malang namon alcohol kay palainom gid siya mo before amo man na ang one reason
nga sang bag-o pa lang kami to, wala ko gid bala gana magpakasal kay ang alcohol ya gid nga problema. So amo man lang na ang permi namon nga ginaawayan kag kung kisa ang sa mga bata kay kisa ako ang pinaka mas stricto bala kag daw ang kamot ko bala kaabtik kisa mapitik ko bala ang duha amo na kapit pa sa mga gagmay pa sila. Hindi ya gid na gusto nga patugpaan ang duha ka bata. So amo man lang na kag 1 week man kisa ginaabot man duha ka semana nga wala bugnuhanay. Siya man na pero bisan wala mo na siya wala mo na siya ginabugno, istoryahon kanya na gihapon bisan wala kag kasabat. Oo. Basta nga mapilitan ka na lang. Mapilitan ka lang sa bat. Oo. As a Filipina, of course, no, grabe gid sa ato niya ka ka hands-on bala. Amo na guro nga na namian gid kag naluya gid kag as in bala true blue gid nga luyag ang kay Sir Eric sa imo is because nga hands-on ka Marisa sa iya or kanya-kanya ka mo abe? Hands-on gid kuya Miss Jazz. Ang makadlaw ka na gani kay ang amon sit up sa balay. Lunes, Martes, Webes, ako na galuto. Miyerkules, Biyernes kag weekends iya na turno nga magluto kasi lingko kay kun ako lang the whole week magluto nagasakit ang ulo ko kung ano naman ang menu nga lutuon ko kung kisaw na siya gakaon sang aton bala nga nilutuan. So siling ko divide ta kay siling ko kag kanami siya magluto Miss Jazz kay ang iya bala ginatrabahoan eskwelahan sang mga chef cooks, hotel and restaurant management, mga amo na bala. So at the same time naga-observe siya kun sa mga ginaluto sa mga chef cooks. So in the long run kanami na siya magluto subong. Daw chef cook naman siya gani. Nami na siya magluto. By the way, isa pa gid, pag primero mo I'm sure lain amo na gani nga siling mo gina-divide ninyo kay may ara kaluto nga ti Filipino foods, no? Paborito mo gid siya, hindi ka uyon. Ikaw ya Marisa sang time kay ikaw to yung nag-migrate, ikaw to yung nagsaylo. Kamusta sa mga pagkaon? Una-una nag-adjust ka man as a different culture, different foods. Oo, adjust man pero kung ano ang ara sa lamisa, no choice kay kanon mo kay magutom ka kung hindi ka magkaon. Pero ever since man bisan kung kisa daw hindi mo mauyunan ang sudan nga ginaluto niya, kaon ka na lang kanon kag idungan mo na lang padalundon kay magutman ka kung hindi ka magkaon. Is Sir Eric also eating rice and Filipino food? So kun Oo. Ang hindi niya lang na makaon ang sinigang kay hindi niya bet kuno ang aslom nga sabor. Okay. Pero adobo kakaon na siya. Favorite. Ginahungitan na siya ni Pao Kis-as ang ginamos kun kakaon kami nga tuwa ginamos. Ti paborito ta gidna. Oo, paborito ta gidna. Kasulugan na nga daan kay Pao. Amo nang Ingit niya na sa ilong kundi sa baba sang amay niya. Tiki ka baho nga daan para sa iban, no? Sa mga Filipinos naton nga mga kilala gid nga kon magluto sila. Yes, go ahead. Siling ko na si iya kun baho na ang mga uga namon kag ginamos. May cheese man sila na Miss Jazz nga daw daw masuka kagid sang baho niya. May cheese, ang original nga cheese, no? Ang baho niya sobra pa sa uga na naton kag ginamos. Siling ko, sige, hindi mo ko pakanon ginamos, hindi mo ko palutoon uga, iban ko man na ang cheese mo na nga paborito mo nga aperte ka baho. Para patas kita nga duwa. Para patas. Oo. Marisa, nahisayran ko sa imo nga ti kanami lang gid bala I mean a very natural kind of person si Marisa, no? Free flowing saya kun ano ya siya amo ginaya. Ti amo na guro na namian gid ni Sir Eric sa imo. I'm sure sa inyo sini nga pag-upod nagapamangkutanay man kamo nga ano gid abi na namian mo sa akon nga daw kaperte gid ang luyag mo sa akon nga bisan ko kisa daw with matching mga buyayo etc. Although imo yati pautwas na malang na iya sa aton sini nga language nakaibalanay nakahambal man si Sir Eric sa imo nga I love you because amo ni what about that Marisa? Ang sabat ya lang na ko no kaysa una sexy pa ko kuno. Gag. Bisan may bata na ko sexy kuno ko sa una siling ko. Te subong ya hindi na ko sexy. Siling nga sexy man gyapon pero
hindi nang pareho sang una. Pero siguro hindi naman nahambal nga kay hindi Physical ka na lang. succeed, hindi ka na niya gusto. Kay imagine mo, Miss Just, 22 and a half years na kami nga nagaupod. Bilang Ni mag-asawa. Eric. Bali, we are turning 19 years this coming August na legally married plus 4 years Plus 4. na nag-live-in kami. Okay. So lapit na mag-25 ka mo. Ano na another naman na yang Milestone. milestone sa inyo sinikabuhi, sa inyo marriage. By the way, sa sulod sang malapit 22 years of being husband and wife with different culture, no? Amo ginapermi ang mga diferensya mo. Ano ang pinaka biggest gininyo yang nga amo na mahambal nga pag ilinaway ninyo abi nga to the point nga Arab lang ginatuwag nga basi mabugras ang inyo siniiya nga relasyon, especially that time nga dito dara na kamo dira sa may Switzerland. Po at the end of the day, sinong una to kag nasalbar ang marriage. Kung may ara gid man, Ma'am Marisa. Actually, may duha kami na ka-case nga grabe gid ang gamo namon. First to nga gamo namon wala pa kami nakasal. Bag-o pa lang to kami, nagalibin pa to kami. Dili pa lang. Nagbulagay gid ya kami, Miss Just, nagbulagay gid ya kami. Kay palahubog siya gani. Kag may time wala nga mahubog siya ang baba ya nagapinutakal. Siling ko kag may time nga may nakalive-in na siya abi nga Filipina before. 4 years man sila. Nga nag-live-in. So may mga time nga gina-compare ko sa iya. Okay. Siling ko actually na-meet mo ko. May bata ko pero formal ko yung nga babae nga na-meet mo. Nagkatrabaho ko yung sang insakto. Although ang babae to nagbag-o naman pero she's on sa amo na bala nga trabaho. So hambal ko hindi mo kuya mag-i-compare. Amo to ang grabe namon nga gamo nga nasakit yako bag-o pa lang kami galibin pa lang kami siling ko hindi ko mabulag na ko siling ko ugaling kay pag isang bulagay to namon gabi ara siya sa balay kisa magwa ang tatay ko kay gabi may tricycle kami mo nagpuli gid kuya sa amon Miss Just dala ko si Teya magwa ang tatay ko sang kaaganhon ara sa ugsara namon kakatulog ahay kag kag naghalin ko to sa Calypso naghalin ko sa trabaho didto man na siya binantay sa akon gaugtas ko tapos amo to hambal sang iloy ko tagaan kuno tsansa kay basi kuno kun magbag-o na kag nahadlukan man kami basi bala kun ano matabo siya basi kun kay ara lang dada siya. Oo, kag basi basulon pa kami ti amo to gintagaan ko siya tsansa ginpa-eskwela ya ko liwat. Okay. Tapos ko ilala ko liwat, gindala ko man to si Teya sa Kalibo. Kuha kami sa apartment to. Pero nag-okay man kami. Tapos sang dire na kami. Amo man to inom man yapon ang ginawayan namon nga. Okay. Nagngayo ko tabang sa iya magulang. Hanggang ko kami dire kay ang manghud mo hubog kaayo kag as in wala na hindi na siya kalahutay kag naghambal ko hands up na ko siling ko gindala ko mga passport namon siling ko kay siling mapuli ko sa Boracay siling ko kay diri kabudlay mga pila na kamo to ka years Ma'am Marisa anang second 2 years blow pa lang kami di 2 years pa lang okay mga 2 years pa lang kami di ang trabaho ko to daw 30% pa lang pila pa lang income ko to sa isa ka bulan to 300 francs pa lang guro di maano ka na dason may duha ka pa kabata nga syempre mga bata na ay gapangayo amo na siling ko hindi ko ya mabuhi din siling ko kagkabudlay nga daan nga ang German ko to hindi pa amo na kadamo daw pila pa lang kabilog so nag-decide ko nga siling ko mapuli kami ya siling ko sa Boracay makakita ko yan namin nga trabaho kay before pa ko nagkadto din namin yan trabaho ko sa Boracay man ugaling kay syempre ang ginaisip ko man to sa una ang advantage bala nga ang mga bata diri magtapos so amo na nga nag-decide man ko nga diri anay kami kag daw wala man ko naghinulsol Miss Just although magamo ako trials na ginagyan ang first
2-3 years siguro namon budlay-budlay gid kay although Adjustment mga bata period. wala sila na budlay kay ang mga bata dasig lang mo. Yes, Siguro maka-adapt. in 1 month namon diri ang duha fluent na sila maghambal sang German. Okay. Ako malang ang medyo daw nag-abot siguro mga amo na almost 2 years or mga 3 years gid gani siguro bago ko nag-fluent gamay sa ilang hambal. Kay nagtuon ka pa mo. Oo, amo to igin nagbulig ang magulang ya, naglugpay-lugpay nga amo na nga si Marisa mapuli ako no. Nagapabulig na magbakal sang ticket, dala ko ya passport namon kay mapuli gid ko ya. Hindi na ni nami. Amo to halin sang amo to natabo nag-ano na siya. Nagtinok na siya. Pero nag-inom siya gapon pero ginagmay na lang. Ginagmay na lang. So kanami no at least na tagaan tsansa nga mabuuliwat kag by the way sa pagpadako sa mga kabataan especially sa kay Pau nga amo ginainyo sini nga bata abi kamusta gina-inject mo gid jang aton sini nga culture with Pau and of course si Thea yati medyo may dako-dako na siya sa nag-abot dira iya sa Switzerland pero si Pau ya dra gid jagin bata kag dra gid nagdako sa Pilipinas na sila tanang ginbata. Ay okay. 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 Pero si Thea was 9 years old. So pagkadto namon diri si Pau is 5. So diri gid nagsugod si Pau sang eskwela, si Thea nag-start siya di grade 4. Supposed to be grade 5, kinbalik siya sa grade 4. Ang duha na iya, disiplinado gid na iya kay first mga hand pictures ta dagani Bombo Anthony. Oo. Yes, First hand gid ko nga ako gid nagapangamot. Si Pauya wala na iya gatawag sa magulang niya first name. It's either Schwester or magulang sa diri nga language or ate. Ate gid na iya. And pag may ma-meet siya na sila nga mga Pinoy or Pinay nga kabalo sila nga mas older than them, wala gid na iya gakalipat sang po kag upo as nasubong. Ay tuod, ka very good. Kag si Thea wala na problema sa language kay siya fluent man siya gyapon sang amon hambal. English, Tagalog, kag diri nga hambal fluent gid na siya. Si Pau medyo budlay-budlayan siya gamay sa Tagalog. Kay ang hambal namon abi mostly sa balay ang istorya namon ang amon nga story hambal sa Boracay, Akyanon. Pero kaintindi siya Tagalog, kaintindi man siya Ilonggo, kaintindi man siya Cebuano o Bisaya. Kagwapo gindi sa bata mo si Pau. Pila na edad subong ni Pau na Mama Marisa? 18 na siya, Miss Jess. 19 siya subong September. Si Thea amo man Filipina beauty kanami sa iya sini nga color daw kaanggid gid nimo pila na subong si Thea? 22 na siya, 23 this coming June. Kamusta? Tapos na siya sang kurso niya, gatrabaho. Ga-work na sa dra mismo ya sa Switzerland gid. Okay. Kamusta ang relationship ni Sir Eric and ni Thea? Kay una-una nabaton niya na gidman mo. Close na gid sila subong, of course, no, for how many years nga ti siya yang nadakuan ni Thea nga amo na nang iya siniya nga tatay, abi ginakabig niya nga tatay. Oo. Okay ang relationship nila daw pareho lang man nga although it's not her biological father. Pero daw ginakabig niya na nga amo na gid na iya ang ama niya kay nadumduman ko sang 2016 to nga pagpuli namon, hambal ni Eric Sakon, kontakon namon ang iya amay. Okay. Siling niya, kay total ari naman tade, agud magkita ay sila sang ni Thea abi. Ginpamangkot namon si Thea kung sugot siya. Hambal ni Thea, hindi ko ya, siling niya, wala man ko to ya kakilala, maano kami matululukay. Siling niya, although he is my biological father, pero wala ko ya kakilala siya. Siling niya, ang ginakabig ako nung biological na nga father is si Papi. Si Sir Eric, si Papi. Kay kanami, no? Kay ti kanami sa imo banda, I mean, nakakita ka sang imo siniya nga sa imo personality which is very strong, nakakita ka mag-blend sa imo si personalidad nga to the point kati one happy family na kamo. What about the relationship of Pau and Thea, Ma'am Marisa? Ay
sorry. Kanami sa ilang nga duha, Miss Just, as in daw hindi mo ma-feel nga half sibling sila. Kanami gid sa ilang nga duha. Nami gid yung relasyon nila nga duha. Oo. Sang mga gagmay Yes. pa normal man na nga Ilinaway. wala pa kaintindi mo. Oo daw ido kag kuring. Pero sang natandaan ko na si Pao while growing up, maglakad kami na nga hindi namon upod ang magulang. Gaano gina, ma baklan ta si ate, ma si ate, ma si ate, hindi na pwede. Oo, hindi na pwede nga may baklon ako sa iya kag ang ate niya wala. Gaano gina siya ga-insist gina siya nga mabaklan-baklan ang ate niya. Kag subong abi nga may trabaho na ang ate niya kag siya man at the same time nagakita naman kay ang amo na gani ang college nila di daw at the same time naga-working na ano na tawag apprentice. Okay. Oo, si so, Pao. Pareho sila nga may income na. So Okay. malipay ka bala maglantaw sa ila nga during birthdays ko o birthdays ni papi nila. Sila na nagakun sa buhay na sila nga May iban pa contribute tada, sila. Bombo Anthony. Okay. Ipakita. Ginapakita ko, Bombo, Kabombo Marisa, ang inyong mga pictures. May ara sa may videos and photos, bala Bombo Anthony, may ara na part 2. Kay gusto ko lang ipakita, ya bala nga, kanami gid sa inyo sini nga relasyon bilang magpamilya, o do nga ti ara bilang Mamarisa, sa pagpadako sa kabataan, suno pa sa imo nagmensahe ay kita. Suno pa sa imo isa sa mga ginapasalamatan mo kay ka mga butanan, kag ka mga nami sa imo mga kabataan. And it's because of you, no? It's ara man of course sa kay Sir Eric man because of his love and ang pure love niya ginpaatag sa iya mga kabataan. It's because of you kay ti makita tabalaya nga daw ka mga Pinoy gidjaya, especially si Pao, no? Si Pao more on ang batasan niya ni Pao. Kung ako magtanaw siya daw nagapangispeho ko, ako gina kinaiya niya Miss Just. Ang kadungol niya, ang kakingkoy niya, ang kasulugan niya ako ginaya. Kag ang it's more on Filipino pa si Pao nga pamatasan. Sa kay Thea. Si Thea gani mas ano pa si Thea when it comes to food. Si Thea more on wala na siya gakaon uga, wala na siya gakaon ginamos. Na-adapt niya Pao ang kakaon, Switzerland. bisan ano pakaon mo kay pa bisan dalon mo na sa bukid nga wala ka to lain nga kaonon buhi na saya, unlike Thea. Si Thea mas maarte na siya kay nagdako abi si Thea Miss Just nga ra gid sa tupad niya si Eric. Okay. So halin sang gamay, halin sang baby siya hasta nga natulutubuan siya sang buot. Kung ano na ang gusto niya, ginabakal gina sang amay. Kung hindi yan ang gusto ang sudan, mapabakal na iya sang gusto niya nga sudan, mabakal man na iya ang hilaw niya nga amay. So while kay Paul naman, 2 years old pa lang si Pao sang naglakat si Eric Puli di sa Switzerland. So amo na nga si Pao kung ano man ang ara sa lamisa kanon niya man. So amo na nga daw ka-easy lang kay Pao pag-abot sa pagkaon. So wala gid na sa problema. By the way, Ma'am Marisa, since we're running out of time, sa subong makita ko sa mga vlogs mo, ang inyo siniyang relationship sa imo singa bana nga si Eric kanami kay duha na lang kamo permi naga-travel kamo, nag-enjoy kamo sa isa kag isa. Ma'am Marisa, sa subong siguro kay kamusta man dira ang Valentine's Day, Ma'am Marisa? Actually, ang mga Swiso, Miss Just, wala na sila kasilibrar amo na. Or I don't know, pero as far sa as iban I guro, know, sa iban nga parte sang Switzerland. ang mga youngs sang sininga ulihi, amo na gani hambal ko. I think 2 years ago to, may pabulak na si husband ko. Saling ko, ano niya nakaon ni Siniman? Kag natabuan to nga wala di si Pao. Kay si Pao to nag-upod sa pamilya sang girlfriend niya, nag-ski vacation sila. So I was thinking, nga basi kung ginsugyutan sang bata niya, kay ini si Pao sobra ni kapit mo. Gin-chat ko gito si Pao, silang ko pa din ka. Sila niya, ari pa ko di man, wala pa kami kapuli. Nag-send pa to siya picture sa akin. Siling ko, gin-chat mo ang amay mo ha? Siling ko, gin-anuhan mo, gin-tudloan mo, mabakal bulak. Siling wala. Siling nga wala. Siling nga, nga tingala, kagit abi, siling nga, dapat malipay ka na. Siling
Tingin ko, matingala ka kay pila na kami katuig. Amo pa lang siya nakaparoses. Oo, sa imo, Siling ko. abe. Ay, kanami man lang, no? Kay, at least kung sa ano pa na-adapt niya ba lang, ay dito sa Philippines for 15 years nga nagatrabaho di siya. Nabalaan niya nga mga Filipinas siya, although nga magtigulang ka do, pero lain, no? Lain gid man nga makabaton ikaw ya sang flower sa imo siniiya nga mga ano man abi nga husband especially, no? Ma'am Marisa, by the way, no, sa katapusan abi kay kamanami ni sa inyong mga pictures. So, ano ang ma-share mo sa aton sa mga pinalangga nga mapatag palamati before we say bye-bye? Amo na bala, may plano man, kay may boyfriend, abi subong, or girlfriend nga, taga-iban nga pungsod. Ano ang ma-share mo sa ila nga, amo na siyang ginakulukaptan mo, gid, kung nga ang nangin madinalagon ang inyong single relationship ni Sir Eric, although nga he is Swiss, ikaw you are Pinay, do kalayo, gid. Anong imo siniya ma-share sa ila kag mahatag man abi nga advice sa mga luyag man nga magdesisyon man nga anon ta kay ano gid luyag gugma ang nagatulod sa ila amo na. Open communication lang gid siguro, Miss Jazz. Bisan ano nga, although nga kung mag-away kami nga tuha, ginaabot mga kami 2 weeks nga wala bugnuhanay. Pero ang katigalang ginaguro sang ulo ko kay Scorpion ko nga daan. Kag panganay pa ko. So I think that's the very reason nga nga na-tame mo si Sir Eric ka, knowing nga siya ang lalaki kag siya payaya ang taga-iba na pungsod. Na-tame mo siya kay amo ka na mo na-learn niya nga na love ikaw nga wala ka kiyembe kung ano ya kung akig ka, no, kung ang insakto ang hindi daw amo na bala, Ma'am Marisa, no? Amo na siguro nakita yagid man sa personalidad ko nga hindi ako matapakan. Kay as far as I know myself man nga may mga cases, may mga scenario man nga daw ma-give up ka na bala, pero ga-fight gid ko nga siling ko, hindi, kaya ko ni, amo na bala. So at the same time, open communication. Pero after man na nga daw madula ng kaugot ko, bisan mga 2 weeks bago, pero although wala ko na siya ginabugno, he makes a way gid ya ng adlaw-adlaw kaya istorya ko bisan ka small little things nga hindi niya makita, mangutana na sa sakon. Pero wala ko na gasabat ko, bala kada sa buhi mo. Wala. At least nakakita ka, Ma'am Marisa, sang isa ka lalaki balay nga pure ang iya sini nga love sa imo nga bisan amo nagakatabo pero ti amo na. Since nga we're running out of time, Ma'am Marisa, anong mensahe mo sa imo sini nga family, no? I'm giving you the chance also nga mensahe ka sa imo nga family. I'm sure makalabot man ato sa ila kag nagapamati man sila galantaw. Nagalantaw sila subong, Miss Jazz. Yes. I think they are all watching now through Facebook Live. Amo lang nga tani lang, matapos na ni ang pandemya, kag makapuli na kami. Bakasyon naman liwat kay ang last ko tong bakasyon 2019 pa mo. And maayo lang nga lawas pero may kag sa akon parents, kay nanay kag kay tatay, happy Valentine's na lang. Kag sa imo man, Miss Jazz, kag kay lalabs mo happy Valentine's man. Oo. Di subong adlaw, anong plano ninyo ni Sir Eric? Ara man da siya, although nga wala ka mo nag-practice kay although nga ganya man kagani roses, may plano man kamo karon? Nagpasidaan ako kahapon, siling ko Valentine's pala boss, siling ko basta malipat ka naman. So niya, busy ko boss, siling niya. Pag off ko sa trabaho, makadto ko sa garahe kay ang kamera sa amon nga van na daw nag-arte bala kay ginakuti ang sulod niya kay ginahimo siya nga campers. So may problema ang kamera niya. Siya makadto ko ya sa garahe, wala ko oras. Pagtapos ko kadto sa garahe, may doktor ko. Siya don't expect flowers, siling niya. Malipas malang na it can everyday Valentine's samban niya. Ma-expect ka pa bala. Pero gakulong adlaw samban, pero siling ko baliskad. It's hard not to expect, pero knowing better not to expect para hindi ka ma-disappoint. Pero okay lang man, Miss Jess. Wala man na problema. Ang importante, may flowers na wala. Oo, 22 years na kamo.
Pagkatapos ga-travel ka mo kag importante da ang love sa likod. Kita og gid ang Oo, love. gid eh. LLVE. I love the decoration sa likod mo, Mama Risa. Is it love or LOVE ginman na? Wow. Mama Risa, salamat gid. And I'm sure isa pa gid dira ang inyo siniiya nga pagtuo sa mahal nga makaako kay kitaya nga mga Pinoy amo nang ang ginakulukaptan tamo bisan diin pakitaya magkadto yati ang imo siniya nga pagka-Kristiyano, Mama Risa man, no? Si Eric actually Miss just Roman Catholic gid Okay. as in ang pamilya nila. Mhm. They grow up in a village nga as in Catholic gid. Mm-mm. Einsiedel. Where the biggest church I think in Switzerland. Lastly, So, Mama Risa, no? Ang akon sini nga i-request sa imo, ang ang message and greetings abi with the German nga lengguwahe, ang national Thai. language. Yes, oo. Go ahead. Alles Gute und alles Liebe in diesem Valentinstag. Wow. Ang I love you. Oo. Ich liebe dich. Is I love libidish. you. Yes, I love you. So, Mama Risa, thank you so much. Wala kita sa panahon. Thank you for your time. I know may office ka pa. Salamat, gid. Give my regards to Eric, Pau, and Thea. Very much welcome gid Miss Jazz kag regards sa tanan sa istasyon sa Bombo Radio. Yes, stay safe and stay healthy. God bless you. Amoy at mga kabombong aton siniiya nga espesyal nga bisita si Mama Risa Jason Gabriel. Nakapamana siya yung mga kabombo sa isa ka taga Switzerland, no? Kagkatahom, makita nato na si Mama Risa strong klase sang babae kag nakakita siya amo nang ginatawag balang akon sa pagigugmaya hindi ka lang gidya hindi ka magproblema nga wala pa kay kun mahulata may ihatag na ang Dios sa aton niya nga ga-blend sa aton sa isa ka isa, no? Ang isa ka relasyon wala sang perfect, no? Kaangay man sa isa ka tawo nga wala sang it's not perfect. Pero kung kamo nga duwa nagapalanggaanay, kung kamo nga duwa ang may kahadlok sa Dios, I'm sure at the end of the day ma-settle nyo na tanan, maka-say I'm sorry kamo sa isa ka isa. Nabatian naton si Mama Risa gani nga pila ka mga inadlaw sinimahan na nga wala sila sa pakanay pero ayan sini nga husband nag-istorya sa gihapon kag giving your spouse another chance mabalakay si Mama Risa gani ka twice man nga gusto niya makpagpakigbulag pero galing kay amo nang ginatawag lang through in sickness and in health till death do us part, no? No one can separate kung sino ang isa sa Diyos siya, hindi niya maseparar, no? Kaya amo na ang dapat ang tindugan nato, no? For today is Valentine's Day, mga kabombo, ang mantra love is powerful. Kag pinaagi sa ginatawag gugma, no? Pwede kita makapatawad sa isa kay isa. Dira sa aton sini kahapon lamang Bible verse mga kabombo ang i-share ko sa inyo sa 1 Corinthians chapter 13 verses 4 to 8. Amo ini nga klase sang gugma nga gusto gid sang Dios nga i-anunta i-exercise ta kay amo man iya gitudo sa aton no. Love is patient sa 1 Corinthians 13 4 to 8. Love is patient, love is kind. It does not envy, it does not boast, it is not proud, it does not dishonor others, it is not self-seeking, it is not easily angered, it keeps no record of wrongs. Love does not delight in evil, but rejoices with the truth. It always protects, always trusts, always hopes, always perseveres. Love never fails. Maraming salamat sa inyo si Paupod la kita sa panahon. Today is Valentine's Day. God bless us all. Kabay pa nga ipangibabaw naton ang ginatawag paghigugma, no? Because God is love and He sent His one and only Son. John 3:16, share ko man. For God so loved the world that He gave His one and only Son, that whosoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. And I think amo na siya ang pinaka
klase sang gugma nga hindi ginaton matupungan, no? Ang paghigugma sang Dios para sa aton nga iya sining nga mga kabataan. Wala kita sa panahon, salamat gyud sa inyo paupod. Happy Valentine's Day. Take it easy, ha? Kinahanglan sa gihapon ang aton siniya nga pag-observe sang minimum health protocol bisan naga-enjoy together with our loved ones, no? Pero sa gihapon, amligantang aton siniya nga kaugalingon, aton sini nga health. Ini sa gihapon yung alaga sa kanginan. Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Bombo Radio